Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:40. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tabang balita, una sa tabang serbisyo. Una sa tabang balita, una sa tabang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:41. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya. We have Sir Dave Cuahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, mayang gabi. Yes, sir, Bri. May gabi man sa imo, subong man sa tanan tagpalamati sa sinistasyon. Yaring atong lakat sang panahon, Enero 17 tuig 2020. Northeast monsoon, padaan niya nag-apekto sa Luzon. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Bicol Region, Eastern Visayas, kag Aurora, ilakip man ang Quezon, makaagom sa magalumo na kalangitan, inipugapdan sang laptang pagtupa sang ulan, tuga sang Northeast monsoon. Ang Batangas, ilakip man ang Cavite, makaagom sa magalumo na kalangitan, kag inipugapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, dala sang Northeast monsoon, kag volcanic activity. Ang Metro Manila kay ibang nga bahin sang Luzon, maka-eksperyensya naman sang kasarangan nga panahon, los malagi nga pagumguom, inipugapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, tuga sang Northeast monsoon. Ang ibang nga bahin sang pungsod Pilipinas, maka-eksperyensya naman sa kasarangan tubtub magulugal-umo na kalangitan, kag inipugapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, tuga naman niya sang localized thunderstorm. Negros Occidental, ilkip na syudad sang Bacolod, makaaguman sang kasarangan nga panahon, los malagi nga pagumguom, inipugapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, dalaman sang localized thunderstorm. So kasarangan tubtub may pagmulumadlos nga huyop sang hangin, nagikan sa namin na nasidlangan, naga-impluwensya sa bugsan sang probinsya. Ang karagatan sang probinsya, mangin kasarangan tubtub mabulubalod. Dave Cuahaw sang Provincial Disaster Management Program. Good evening, Sir Bri. Meaning buwas nga adlaw, Sabado, Domingo, sir, matro tawhay palibot ta. Yes, Sir Bri. Di same mga aton weather, kay wala man ta subong sang low pressure nga nagapalapit sa aton, magluwas lang sang bagyo nga si Tino, pero way man to siya, layo-layo. Layo agad siya. Sino ngalan niyo to, sir? Si Tino. Si Tino, letter T. Yes, letter T. Kaway pa mo tama ubos, sir, ano? Hindi to yan. Wala man to siya. Layo man to siya layo sa lagi aton man. diri. Ang location niya ni Tino is ari ni siya sa may Alagad, Sir Brian. Sige, Somewhere ni siya sa may Suba, Fiji. Sakop niya sa South Pacific area ni sa West Coast of South America. So, layo na siya kayo. Alagad, tiging kuwa ta lang ni para nga makakuha man ta siyang ginatawag natin kundi lang may mga bagyo subong. Sige. With that, Sir Dave, salamat. Mayang gabi ang Thank you, weekend. Sir Bri. Kag saliwat mayong gabi sa imo. Yes, sir. Una sa tabang balita, una sa tabang serbisyo. Pasalamat gi kita makaksyon sa mahal nga Ginoo nga ara gyapon sa matawhay nga sitwasyon ng aton sinipalibot
hindi lang kay ang Bacolod kag Negros Occidental kundi Bogos nga Pilipinas. Wala sang sablag, wala sa kuno naman nga mga disturbances abi nga nakita ng aton sini nga pag-asa kung nakatsang panahon ang paghahamalan. Pero temo na gina-remind nato ng aton sini nga mga utod diri sa Negros Occidental, syudad sa Bacolod, nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Aksyon! Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Subong adlaw, yari kita sa Biyernes. Biyernes kita, Enero 17 na, 2019 con 20. Kaya naga-monitor na kamo diriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatiyan ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang dira aksyon.radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, of course, kung na mga issues na kagbalitaan sa mga gabi, pwede kamo katag sa inyo sining opinion para i-firing line ta. I-type lang dira sa inyo sining mga cellphones kag ipadala sa 0938-225-5017. Aksyon! Brian Morden. Sa Aksyon! Firing line! Sa Kinandan Onboard na, ini sa Aksyon Brian Morden. Obdalay kita tob-tob las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon! Firing line! Ano bala mga dalag ko nga balita sa lokal nga taga naton sa pagtamod subong nga gabi. Lieutenant Colonel Espinido Makaksyon nag-strike na umpisa subong nga adlaw. Tunga sa milyon, malapit tunga sa milyon nga ginapatihan Shabu Tigayon nga nadakpan sa area sang Barangay Banago. Kag lapit man tunga sa milyon man ho ang nasakuti man sang Philippine Drug Enforcement Agency sa area sang Barangay Estefania. Siniman nga hapon halos dungan-dungan pag-insyende ko ganit dire sa may Doña Juliana may araman. Daw grabe nga strike subong sang pagpanglagas sa illegal nga droga dire sa syudad sa Bacolod. So meaning sini nga hapon malapit o kon kapin 1 milyon ka pesos sa ginapatihan siya mo ang nagkaladak pa naman diri sa syudad sang Bacolod. Sa iban nga balita mga kaaksyon, i-check nato ni karon kay ang area sang police station number 3 posible nga may ara sang may pagbag-o dira sang liderato, no? Kag si Lieutenant Colonel Espinido Makaksyon nagmuno kuno kay nga daw gusto yung magpuyo sa Barangay Banago na lang ko. Amo na gini kalala ang Barangay Banago kung illegal drugs ang paghahambalan. Actually, sa 2019, number 1 ang Barangay Banago within Bacolod area sang may pinakadamo nga nagkaladakpan sang ginapatihan Shabu. Oh, grabe no, ti daw gusto to ni Espinido kuno nga magpuyo aksyonan sa Banago. Updan to say para mag Sa iban nga balita maka-aksyon sa lokal, 4 katuig nga bata ho diri sa syudad sa Bacolod ang nag-aligar nga ini ang ginhimuslan sang maestro. Mga kaaksyon bao ari man niya klase maestro. Di niya nagkadtong tinunan mo sir kung matuod din ng report di nagkadto yang tinunan mo nga nagmaestro ka nga maghimulo sang 4 kun 4 katuig man. Di nang imo espiritu man ay susdo ka nami man si mo pukulon ka eraser. Samtang 4 ka persona sang syudad sang Silay kag sumuman isa sa syudad sang Kabankalan tigayon mga nadakpan kung illegal nga droga ang paghahamalan. Ang kwan ko ng New People's Army diri sa Negros Occidental naghuyang suno iya sa Philippine Army. And ang probinsya naman nga balita sa Negros Occidental government, Ferrer ginhangkat si Espinido nga magpangdakop sa mga drug lords kung may mabakod nga ebidensya kag impormasyon. Ati amo ni nagumpisa na ganiyo. Sa painsyende ko, sining hapon nga operation ang pinakauna nga operasyon ni Espinido sang umpisa nga gin-designar siya bilang Deputy of Police sang administration diri sa syudad sang operation sa syudad sa Bacolod. Samtang kadak diri sa syudad sa Bacolod, ang kadak spokesperson nga si Montoyo
nanindugan nga supportive ang syudad sa Bacolod sa anti-drug operations kag sang BCPO. Budget sang kadak subong nga tuig naglabot ya sa 10 milyones pesos. Ti anong na circular sining 10 milyones pesos aber pamatian ta din ini nagkadto abi kay kadako manigali. Bisan ibakal mo panigali 5 kabilog anay sa lakyan subong nga tuig abi kigo gini mo, no? Iban gas dabing, iban pagkaon, iban reward tamo may ginapangita subong sang BCPO. Ilabi na gid si Lieutenant Colonel Espinido. Sa iban nga balita, Business One-Stop Shop sa Bacolod Government Center tob-tob na sa Pebrero 29. Ginpalawig pagid sang isa ka bulan masobra basang iban guro ay pakalaot blakag way pa naka-renew sa ilang sininegosyo kag wala pa ka-apply sa ilang negosyo diri sa syudad sang Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Balikan ko lang karon maka-aksyon ang dalag ko nga balita lokal ilabi na gid ang operation Espinido sining hapon karon dugay-dugay. Diri kita na sa balita nasyonal hintok-hintukan taning balita sa nasyonal mga kaaksyon kundi kagabi naggagwa ang report nga ang Department of Justice nagmando nga pwede gid kasuhan si Anay PNP Chief Oscar Albayalde matapos ngini ang nangin kontrobersyal sang nagligad nga tuig nga may ara sang aligasyon may koneksyon kag involbado sa illegal nga transaksyones kangay sang illegal nga droga. Way labot kay Albayalde makaksyon may 12 kay iban pa nga makapulisan. So nagsabat diri sa Albayalde nga ti atubangon niya ini kag atubangon niya kag sabto ng anuman nga mga aligasyon kay ti suno sa DOJ may amra gid man sang probable cause nga nakit-an diri sa kaso iya nga pwede file sa iya nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act mga kaaksyon batok iya kay Albayalde. Amo ring hambal naton bala nga nag-retire ka agud magpahuway-huway sa pila ka tuig 20 tob 30 ka tuig nga nagserbisyo ka bilang pulis kundi ma-retire ka pag retire mo ang taning obrahan mo lagaw-lagaw na lang kay may pensyon ikaw kadako sang imo benepisyo nga nakuha pero sa Albayalde iya ginpakatol ang iya sini nga ulo bangod sa pangatupangon nga kaso. Action! Action! Radio! Sa ibang nga balita makaksyon sa nasyonal dito sa kagabigin mention to sa inyo nga miara sang GC6 ka mga kaso sang polio karon diri sa pungsod Pilipinas after 20 years nga ningin free polio kita. Ang polio nga ini sa Quezon City may ara to sang 3 ka tuig nga na-mention naton. Ginpa-check ini uy na naman inyo yang ang bakuna anti-polio. Kompleto ya ang bakuna sining bata nga ini pero nagka-polio man gyapon. That's why nga ti ginapausisa nila kun nga kay ti may bakuna naman ayhan. May mga bakuna naman ayhan nga nagka-polio gyapon ining 3 ka tuig nga bata nga ini. So nagagwa sini nga base hindi epektibo ining mga bakuna for anti-polio. Ini sa report nga nakuha nato na gikan dito mismo sa Metro Manila nga nagpositive gihapon sa polio. Ining 3 ka tuig nga bata apisar nga ini siya ang nakakompleto man sang iya sining nga bakuna. That's why nga nagpangita kita sang resource person subong doktor abigaling kay not available sako subong mga doktor naton diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental pabuasan ko ini paano nato ni explicar sa publiko man kiti amo niyang sitwasyon suong. Sa ibang nga balita sa nasyonal maki-update kita sa bagyo sa Bulkan Taal. Kay ang Bulkan Taal sa mga makaksyon sa gihapon ginapatuman ang lockdown sa 14 tanan ka mga banwa didto iya sa probinsya sang Batangas. May tigpipila nga ginpasugtan nga makabalik sa ilang lugar pero maglantaw gilamang sang sitwasyon. Pero hindi sila katulog dito kundi mabalik gid sila sa mga evacuation center sa sini nga mga tiniyon. Ang ginakabalak-an subong sang otoridad amo iya ang balatian sa mga evacuation center makaksyon. May masobra 200 tanan ka mga evacuation center nga ginatiniran sang 120,000 sobra pa ka individual nga apektado sining bulkan nga si Taal. Grabe yan nagatubod subong makaksyon, gatinubod subong ang mga bulig donations halin sa nagakalain-lain nga probinsya, syudad kag banwa
diri sa Pungsod, Pilipinas, padulong dito sa Batangas kag Cavite area. Isa na da ang taga Negros nga na-interview na ton gabi, si Hinubaan Councilor Jason Tupas, mga kaksyon nga nagdulong dito. So, gasululubra lang nga subong kurong pagkaon mo. Ang iba nagakalapanos, suno ya sa mga aton sila nga kuha nga mga information gikan mismo dito, mga kaksyon. Ambal sa mga tao to gani, ambal ya antes lang magpadala sang ila pagkaon, tani mag-communicate sila ni sa amon kay kuan. Inang tuwag na to ng iban, hindi ko mapuslan kalulu oy blaw. Tiyan mo na nga medyo nagkalapanos lang. Ano pa ganang pinaka-update diri? Ang isa yakon ang Korea, makaksyon, pungsod sang Korea, nag-donate sang $200,000 bukod ako, no? Sino nagbaton sini? Si Senador Dick Gordon, ini igahatag sa Philippine Red Cross, mga kaksyon. Susunod kay Gordon diri, o kung ginbaton ini ni Gordon sang Korean ambassador nga si Han Dong-man kaina. So ipamakal ini sa mga hygiene kits, mga kaksyon, mga pagkaon, kag mga liban pa nga mga items nga mas mapuslan dito iya sa evacuation center. So timayo ini nga report kay ang iban nga pungsod nagpalabot na sambulig diri sa aton. Ang aton lang naman nga kon may ara sang cash nga magalabot sa aton sining gobyerno diri sa pungsod Pilipinas, please lang idiretso inibulig sa mga apektado, hindi pag-idiretso sa inyo kaugalingon nga bangko. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Kaya mo nang mabudlay gid dira, kabudlay gid ko magpanunto. Kay basi bumalik ina sa inyo pilak adlaw, disgrasya, sobra pa sa bagyong Taal ang igo sa inyo. Amo wala nang ginapangamoyo naton, kay ti kadamo na bala kita sang eksperyensya, nga ti amo na bala kadamo sang bulig nga naga-inabot sa mga biktima sang kalamidad, pero ang iba naga-ugtas kag naga-tanga man gyapon nga wala sang may naglabot sila kay gali ginakawati man sang iban. Labi na gid nga ano lang kadamo gyapon panunto. Now, ano pag nag-update dito? Kanulo, o ito kay may mga puloy-an tong way na mga tawo, ginsulod pa iya sa mga kawatan. Amo ni masubo, ginsulod pa sa mga kawatan. May mga puloy-an dito yang nagkalalusno ng atop nila. No? Ang bilog nga puloy-an nila, hindi mo na mapuslan. Daw hindi naman ang mga tao magbalik to sa mga lugar nga dito gid mismo nagwasaag ining abo, kaya daw disyerto na subong ang kalimbawa sang lugar nila. Hindi ka naman basta-basta makapatukod sang balay, kiti abo, daw kahalo na blasang yang sitwasyon, tibasing balay mo matumba man lang. Amo na kasubo sang sitwasyon dito kung kakita ka mo sa television, sa mga videos nga gina-share sa mga victims dito sa ilang area, kalulu, oy gidya sang ilang sining nga sitwasyon mo sobra. Pero may mga utod pa kita nga kaya pa maglango-lango, no? Sang sini nga hitabo. Pero kon aton gid batyagon tuman kasakit sa sitwasyon dito sa mga taga Bulkan Taal nga mga biktima, mga kaksyon. Nagalinong-linong na ginman subong si Bulkan Taal, but ang Feebox wala nagapasalig. Bangod suno sa ila, posible gihapon nga magalupok ini siya sa hindi lang mahibalan nga oras, mga kaksyon. Feebox na, that's why nga ang 14 to 17 kilometers away from the area sang Bulkan Taal, prohibited gyapon. Hindi gyapon, that's why ginpatuman ang lockdown, ang pagdumili nga makasulod ang mga pumuloyo dito kay hindi mabalaan base maglupok liwat. Ang mga patimaan nga ginapalayag sang Feebox una, ang tubig sa kilid sining bulkan, mga kaksyon, medyo nagnuboy, no? Nagpanaog. So may posible nga nagasuyop to siya sa tubig sa dalom, kag nagatipon sang puwersa, kag base ibugaya pila ka daw. Way labot dira, mga kaksyon, ang padayon nga uyog-uyog nila didto, meaning naga-indakal gyapon to sa idalom sang Bulkan Taal. Awan ang basis subong iya sang Feebox, mga kaksyon, kag iban pa. Yung Feebox way man niya untats gid siya naga-monitor, way natulog-tulog tanan nga mga opisyalis nila dira para lang gid ma-detect kag mapangunahan
sa paghatag sang information agod wala gid sang may magkaladisgrasya. Sang 1911 sa na-mention ko na sa inyo, naglupok man ni siya mo, si Miltres to yung nagkalamatay. Sang 1966 mag naglupok man ni siya, 200 masobra ang nagkalamatay. Dire sa 1966 makaksyon, mga 1960s, nag-irap manigali ang ining Bulkan Taal. Daw amo-amo man nga sitwasyon mga kaksyon. Wala man to ang mga tao ginpabalik dayon sa ila sini nga mga lugar. May nagbalalik gid sa pila ka bulan, kaya abi nila do hindi na maglupok. Ang natabo sad to, kung nag-irap abi subong, suspito pa ya kabulan antes nga naglupok ini siya. Adlaw-adlaw yan nagngurob lang siya nga nangurob pero wala naglupok. Pag abot sa mga ikapito kabulan didto sumigabong, that's why may mga 200 nga nagkalamatay kiti nagkumpiyansa na. So ini nga sitwasyon subong, basi masulit pa ini suno iya sa mga naka-eksperyensya. Siya dugay-dugay ang hulat sang publiko mo. Sang 1960s, mga 1966 ini, nga abi nila may eruption na mo, na ginawa na tong lava, ang mga abo, daw naglinong-linong siya, pero adlaw-adlaw nagangurob siya. So affected tanan ang palangabuyan sang tao, tanan, way gid, halos gid ya, mga tanom, mga kasapatan, way ka natamnan eh. Way ka natamnan, way na mga kahoy, lunsay nagkalaluyos na tanan-tanan, mga panano, tanan. So, doon nag-start sila again, over again. Why sila naglaom nga malupok sa gali after 7 months, mga kaksyon nga ngurob niya, sumigabong. So, amo ni subong ang ginatan-aw man nila nga basi masulit naman nga muni kalawig bla. Nga pila ka bulan nga waiting sila kung saan maglupok ti waygid. Ti basi kon pabalikon ining mga pumuluyo kag sumigabong disgrasya, damo ang magkalamatay. Remember, mas damo ang population subong ikumpara sa tong 1911 kag 1966 mga kaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si Presidente Rodrigo Duterte liwat nga nagbalik didto sa lugar agod magbisita sa lugar. Ang Tagaytay nga amo ning pinaka tourist spot destination man didto sa Luzon area, ti subong niya bag-down gid ang negosyo sa mga turista o kon sa mga negosyante. Wala sa mga turista nga nagasalalaka, to subong saka ko to imo nga puro yabok to nga tubangon mo. Nakasaka man tani sa mo nga lugar mo. So ti katahom giman didto gali tahom-tahom to. Kag mga pagkaon to mga manamit. Amo to matingala kabla nga ang Tagaytay ara sa ibabaw bukid, pero ang ila to gina-serve nga mga pagkaon, mga presko nga mga isda. Mga presko nga mga isda, nga mga dalagko, nga mga isda, kung ano na lang ang mga manamit, nga mga isda. Tigaling kiti, hapos na lang sila to katama mo, no? Subong, disgrasya gid ang negosyo sa mga negosyante to, no? Ano muna, kaya mo ng sitwasyon, dapat batunon, kag magbalik liwat, mag-umpisa. Kasubo, no? Yung balay mo blayang bago mo lang nahuman, bago mo lang na bayran, gintabunan ka abo, din ka ma-start, paano ka magsugod? Do ka angi lang, do pariho lang sa sunog. Do mo na bla. So, gina-imagine mo, ginapa-imagine ko na sa inyo kung anong sitwasyon nila sa sini mga utod naton dito sa Bulkan Taal, mga ka-action. Last City 2. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sa liwat, diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental, ang mga otoridad ayo gid sa publiko nga untatan ang sagi gihapon kapalapta sa mga peke nga mga information may koneksyon sa Bulkan Kanlaon. Kay may nagapalapta gyapon nga kuno ara sa level alert number 2 ang Bulkan Kanlaon kay nag-connect sa Bulkan Taal. Ti wala ina sang kamaturan. Nagahatag kamo sang kakugmat sa mga residente nga yara mismo sa mga lugar nga prone katama kung magsigabong si Kanlaon like La Carlota, La Castillana, kaiping sini nga banwa kag syudad dira sa nasambit nga lugar. Tidira pamati kamo na sa mga Moises Padilla, layo wala ini sang kamaturan ha. Sa banwa o kon syudad sang Kanlaon, banwa sang Morsya, San Carlos City, amo ni mga lugar nga posible malabot gid sang abo kon ano kon magngurob giman si Kanlaon.
wala sang kamatuuran ini nagalagaw gihapon dira sa social media nga kadamo sa mga pisan aton nga mga utod nga sagi kapang share kag do na enjoy sila yang nga mga tawo magpinulo kag magsinala-sala sa mga peke nga mga information nga sagi nila kapalapta dira sa social media. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Ang social media amo ning bag-o karon nga dimension bala sa sini nga mga panahon. Nami kay ang communication kung bintaha lang ang paghambalan, ang social media super bintaha sa atong tanan-tanan. Pwede mo yang malocate yang batkang imo sa ni pamilya. Pwede mo matawagan pamilya mo sa iban nga pungsod. Sa iban nga probinsya diri istoryanay ka mo, pwede ka mo ka tawaganay. Pwede ka na ka-enjoy. Pero please lang hindi pagamita ang social media sa pagpamahog sa kasubong mga tao. Kay wala gid ina sang pulos. La 7:4. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Okay, balikan ta di sa lokal makaaksyon, Seksyon John Diaz Onahon ta. Kabalo ka ang ginabantayan karon sang Bacolodnon kag Negros Occidental, Negrosanon, ang pag-umpisa na sang most controversial nga i-police nga mo si Lieutenant Colonel Joby Espinido. Lunes, ang una na tribukaho nga nag-abot siya kag nagtrabaho na liwat diri sa syudad sa Bacolod. So, kahapon, kag subong, no? Na una nga operation niya diri sa syudad sa Bacolod since last December o kon last year nga gindesignar siya diri bilang deputy sa Bacolod City Police Office. So nagbakasyon to siya mga sobra isa ka bulan. Pagbalik niya ginaabangan, in fact gina-welcome gid siya ganiya ang pagbabalik. So daw ka sadya gid ba siya kag daw ka enjoy sang may na-enjoy action hands nga mga tawo nga ari na si Espinido, may ara man sa nagakolorinot man ang agtang nga ari na si Espinido, but mas damo ang naga-enjoy nga ari sa diri sa syudad sang Bacolod. Pila binagyan nga ginhatagan niya sang 15 dias nga ultimatum ang mga drug personalities. But the following day, gin-declare niya pang Bacolod yung Shabulized City. So apurting ka-enjoy sa mga tao. Aba sa tao, arin na, hala, preparar. Today, nag-strike na siya. Lapit tunga sa milyon ang nadakpan sa Banago pa. Mga ka-aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang kompleto nga detalye with Action John Diaz nga gintinirang gid kay na Action John. Maayong gabi. Maayong gabi, Action Bryce. Sa pinakauna nga tinion, nag-strike na si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido, ang nagapunggo bilang Bacolod City Police Office Deputy City Director for Operation sang BCP Action Bryce, kagaman ang team leader sang BCPO City Drugs Enforcement Unit o na CDEU. Ang CDEU, ang sumbay na personnel, ako na matinaw, amo sa gyapon. Ang bagong leader, amo yung si Espinido. Ang sumbay, amo na yung unang operation, Espinido nga ginpatigayo naman sa may syudad sang Bacolod. Ang na-recover, hindi man basta kay 420,000 ka pesos ka valor naman sa ginasuspetsuan Cebu ang ilang na-recover sila by bus operation. Nadakpan man ang duwa ka mga persona karon gid lamang nga siniman mismo nga hapon Action Brian. Sa dugang pagdireksyon Brian kay inaw mismo gid patigay nga bypass operation dito sa lugar. Actually subject sini hindi basta kay ini anuman himata sang anay ginakabi nga drug leader sa area mismo sang barangay Banago inablos I think ni Rami Poha. So meaning hindi basta-basta ang operation, ini may ngalan, ini nga personalidad ang gin-strike niya Action John. Yes, Action Brian. Amo lang subject gid sang ilang bypass operation. In short, hindi witi-witi nga personalidad. Yes, Action Brian. Action Brian, no, ang ginpadagdag nila hindi siya basta lang ang persona, kundi isa ni kadako man nga personalidad diri man sa syudad sang Bacolod. Although na nakapalagyo ining ila subject sang bypass operation nga ginkilala naman sa kay Rami Amudia Ipoha.
no, Rami Amodia Ipoha Aksumray, amo ng iya naman nga ngalan sa nga nakapalagyo, abi kapalagyo sa kay pagkabati aguro pagkamutik aguro nga may mga persona nga nagkandak sa mga ordinary ara ng mga kapulisan sila area gilayon nga nakapalagyo. Apa mo pud nga diri nga duha ka mga persona Aksumray, wala kini nakalindra sa lugar kanadakpan gid mismo sang mga kapulisan. Ini sila Aksumray ang kilalasan na Rolando Bernabe, 36 anyos, partner sila. Kaya si Maria Cristina Aguia, 32 naman ang edad Aksumray. Lungsay sa residente na mismo sa amumana nga lugar. Sunod na kay President Colonel Joby Espinido, at amo na ning umpisa, no? Sige-sige na ni Aksumray lang ang pagpatigay naman sa bypass operation. Ang Balik Espinido, do pang-una, parang niya. Why sa Aksumray nang ilin nga nakapalagyo, ining nadakpa ang subject. Kaya importante ko na recover nila ang supply sang illegal nga droga aksyon na Brian. Kaya ginapatiyan niya, damo pa rin ko na maapektuhan kung mabiktima, kung wala pa recover ang mo siling nga suspected shabu. Ang ako na lang tao di Boynas lang gid nga nagpalagyo to as nakapalagyo gid siya bala. Kay ko nalagyo siya nga nadakpan bo. Doon kulbaan ako sa matabo aksyon diyan. Yes, Aksumray, no? At least, ipasubog ka nakapalagyo sa trabaho sa eleksyon, arada ni Sir Espinido, hindi man pagkuntatan. Lagson niya, Aksumray, nga lagson ining persona nga ini, top-top ining madakpan aksyon na Brian, no? Amo rin sa ginapatihan niya, Aksumray, nga isa magkadulod ako man nga persona nga nadakpan, arada nga ginamonitor grabe sa mga kapulisan, sa muna ginasunod mandala nila sa area sa sitio Sibugao. Kaya na dito, tapos ang bypass operation, ginpangamuyuan ni Aksumray ang mga nadakpan. Upod ang mga barangay official, siya rin nga pagpati, abing at least maganagan dra no kang nagpasalamat sa nga wala kuno may na patay sa ginpatigay na dra nga operation sa area sa nga sitio Sibugao aksyon na Brian. Iya di pagpumuyot din ka sentro ina sila hingyo nga ang pumuluyot dra sa area sa sitio Sibugao barangay Banago Sulad sa Bacolod ang magkooperalan mismo sa mga kapulisan. Dugang din ni Espinido, ate, yung palagi nga luyag yung Aksumray nga magtinir na gid lamang dra sa area sang sitio Sibugao. Do boarding house to siya? Ang balagay ko gusto ako na magpuyo na lang sa sitio Sibugao, nagpulo pa nga mustal sa mga pumuluyo. Ang balati, balikan ta kamo di, balikan ta kamo di. Do, wala ba yung statement, ang balati sa Martes, kita ay tadi kay ma-assembly na ta. Doon mo labing statement ni Sir Espinido Aksumray sa mga pumulitanan no, nga nag-iya masugatan sa dalan. Do artista man sa kagina. Makumutapos na nga muyo, nagpulo pa mo status siya, na doon nagkakampanya man si Espinido Abe, and then dugi-dugi Aksumray nag-storya sa in person sa iya nga mga masugata naman Aksumray. Yari ang atong interview kay President Colonel Joby Espinido. Subject na sir, yung monitor dito na. Sinusunod. Karami yan. Kaya nakuha niya yung yun na. Kaya yung sir, yung profile mo yung background. Dito yun ni Pura. Pura. Yun lang. Dito din nga niya. Pura. Okay. Siya din parang matagal lang siguro hinanap yun. Kataon na din na pagting. Pabilis ko. Pero kayo po yung intelligence ko sa kanya. Nalaman po yung lugar po niya sa finally. Nang nakarating na po. Tayo sana mag-personal dito. Pero nagkataon dito kay Action dyan? Sige, doon talaga action dyan. Ara ka na sa area? Bago namin talaga abot rin sa area Aksumray. Dali lang gin intro lang action dyan ha. Intro lang ko Dali lang gin. Breaking news. Actually, flash report mag-aksyon sinimad tiniyon sa area nakahingagaw ang patrol. May isa ka shooting incident sinigid lamang nga gabi diri sa syudad sang Bacolod mga ka-action dyan. Ara ka na sa area. Go ahead action dyan. Aksumray, isa direct information nato na bato may kangtanan sa isa ka shooting incident kay luntag sinig lamang nga gabi along area sang dalan Los Mabini. Los Tiaga Mabini Aksumray syudad naman sang Bacolod. Actually ang patrol lamang diri kabot sa lugar. Makita rin nato ang pagtinakaramo sa mga kapulisan diri sa lugar gid mismo no nga nagpatigaran sang cordon sa area. Mapulupas para kita danay may ambulance nga naka-standby man sini mismo nga mga tiniho no
Managatugay ni diri sa tuman ka Bugatti dalagan sang trapiko dari sa nga hindi sa di kagilin ka move sa area gid mismo makaplasta kita at least maka Facebook live kita diri sa lugar aksyon bray agod nga say sa atong tanan nga maka-aksyon ang pinakauli diri nga information nga natabo no diri sa area Brian manaog kita danay para ma-plasta na to Sige, plastar. Plastar. diri nga sitwasyon no sa lugar atubang ini siya sang isa naman ka isa ini sa kapanadari action bakery no may bakery diri and then lapit diri sa may bakery I-check ba kung tricycle driver na ang victim? check na ton sir good evening boss good evening anong din na victim di mangilid ako din na ba Sige. Damo laway, no? reaction Brian no ang biktima nagasakay ni siya sa isa naman ka e-bike no ari pa Japon ang biktima actually E-bike. nagahigda na sa iya nga e-bike action ride E-bike driver gali ni. e-bike driver ini no ipa-caption nato na caption Brian mo din ining ay direction arsonan ang aton diri nga Facebook live sa lugar gid mismo karon nga gabi ari ni siya sa area sa dalan mabini atubang mga ka-aksyon sang isa man diri ka supply parts and services ining shooting incident karon gid ang mga gabi ang sitwasyon diri is nagasakay sa isa ka e-bike ining isa naman ka lalaki actually e-bike ni action bray may karga pa nga mga soft drinks no ang sitwasyon niya is ang e-bike gamay gid lamang ning pulungkuan bla nagahigda ni siya nagapungko sa e-bike tikat ko mo hindi nakalapot sa iya nga pulungkuan gid mismo action bray ang natabo diri is nagahigda siya naglapaw iya ulo sa may dala na gid mismo no makita naton diri sa kilid sang dalan ang pila naman diri ka mga basiyo sang wala pa matumod nga armas do tang no bala sang wala pa matumod nga armas do tang sumbalay gid mismo sa area Sino po mo da? ako lang sa area sino nga mga tiniyon no check naton diri sa lugar kung may pamilya na sa wala pa engage sa taga dere hindi wala pa ka mga idea kung taga engage siya sabay hindi ko may mga Why sino nakakilala gid? kung may mga nakakilala mga barangay official na din wala pa barangay official Police. ang police wala pa ding area sa police station number 6 nga area din sa police no pero si police captain Elmer Bonilla sa police station number 6 wala pa diri sa lugar siniman nga mga tinion aksyon na barayat Grabe kita ko di sa video mo. so ari ning sitwasyon diri sa lugar git mismo no aksyon na baray kung mapulo pa man ko dito diri sa may palibot kung ano gid diri nga mga natabo check to diri sa na bright. So diyan ang action diyan. Mo ni Nay. Hindi. Pero natabo kay na. Nakibot lang kami naglupok. Mga pila ka lupok. Hindi na kabalo kay pagkita na lipungan ako dadayo no gulpiada lang. Pero ari siya pag galabay lang sa Oo, nagagi lang yan. Wala lang ginagagi lang gid. Gulpi lang gid. Gulpi lang gid. Mga exact oras gid na naman sinigid na magulong. Lawig-lawig naman. Mga na pero ang sitwasyon na dala pag tiro pagkabati ka malupok amo na din. Balikan ta section John sini material mag-aksyon sa isa ka shooting incident diri sa syudad sang Bacolod Sinigidamang. Action John. Amo di tawagin na naman. Nagbakal man ni customer ko. Isa man lang to kay bag-up lang medyo. Gulpiada lang dayon. Anong nanon ba nanyo? Anong nakatiro siya? Galakap lang? May sakyan? Lagay na lang muna di parahan kay May katalikod ko daw nga pumko ko. Pagpumko ko. Dasong gulpiada lang dayon. Nabatayang ko lupok. Kabi ko palupok lang niya. Munang to yan. Gusto pagbalikid ko. Pagkita nalipungan ako daw. Pagkita mo muna. Muna daw. Why na? Singgit pa kayo mabuti. Amo na lang ginagkakahigda. Dalagin ko tayo. Pero ari siya tao, ay kilala niyo din siya sa lugar. Hindi. Lumago lang. Lumago lang din siya. Basi action dyan, basi ma-focus lang sa victim ang video action dyan. Yes, action na ni ang picture. Pero kay ina di ma'am, ang tao damo ano man, sinumbalik lang. Sinumbalik lang. Oo. Hindi ba tao? Hindi. Yukay lang. Yukay lang yan. Oo. Tapos diri ang simo, diri nga baligyanin na sa. Pag-upa man lang ito, do isa lang ako customer ding laki, nagbakal mga manok ko. Okay. Wala pa diri mga barangay official. Wala pa? Wala pa.
Okay. Sige, action ba isa diri ka nagabaligya balasang inasal sa lugar. Amo ning aton nga na istorya naman karon nga gabi. Iya pagpaegolpeada alam ko no pagabati nila kalupok amo na ning sitwasyon nga lalaki ini. Actually yung lalaki nakasuksok sa sang short nga nagaduag sang puti ka gray nga combination, nakaitom siya nga do jacket sa sumbray. Hindi may pila sa ganing iya diri nga kilid no. Ang bahin tsinelas na dagdag na no. So lahat isa ni sa e-bike driver amo ning ang I think hindi man pa automatic na pero why naging siya nagaginawa man no. Action na bray karon nga kabi matapos na ginluthang diri sa lugar gid mismo action na Brian. Ano action dyan sa tunga sang karsada gini, tunga dalan? Yes, sa tunga sa sandalan, ang direksyon sa salakyan dito sa padulong north. Botringon halin sa posible sa Libertad nga area and then pakadto na sa dito action bray pa north direction pa sa Neco na sang area action bray. Lapit na gid man saya sa intersection sang sang Mabini, Luzuriaga, Balang area. Diri na mag-isa lapit. And then may mga baligyaan man diri sa palibot. Na medyo crowded ding lugar. It's just that nga wala diri sa tubang bisang stoplight or do sa street light nga makita naton diri nga malapit sa may lugar gid mismo action na Brian. Wala pa si sir. Sa ano man why ang subong ang dalan hindi pwede magyan sa mga salakyan hindi. Gin-close ang dalan, both nga area, gin-butahan sang cordon o sang police line at sang Brian. Magtimbang nga ba, hindi dikto mismo sa intersection sa Luzuriaga, Mabini, diri man sa piyak sa may area sang dalan Gonzaga, Gonzaga, Mabini, malalusan sa piyak at sang Brian. Ginacheck natin natin kung ari diri si Police Captain Elmer Bonilla or posible abi may nakakilala diri sombray diri sa iya naman. At least ba naton ang iya nga identity no. Basi may nakakilala sa diri sa iya. Action na Brian. Sige. Take your time action John, take your time. Yes, ma-check natin dyan action na. Ma-check natin sa piyak kung may mga nakakilala diri sa iya. Sir, wala pa barangay official. Ay, mga witness yun. Kamu nakakita na. Ano lang, wala lang ngalan? Wala lang ngalan. Wala lang ngalan. Pero kayo na, anong tabo? Nagbakal na siya mo. Sa din? Sang Tiangge. Soft drink. Soft drink. Di pagbalik niya, amo na na. Pagbalik niya, amo na naging tiro. Pero nung nag-tiro siya, naka-motor? Naka-motor kag naka-bonnet. Naka-bonnet? Dua or isa lang? Dua. Riding in tandem. Naka-bonnet sila cover nila sura. Pero hindi naka-bonnet, ni Dugay na di sa ganda na or bago lang kabot? Bago lang mo. Bago lang sila kabot. Ilang kalupok na ba yan, Ma'am? Pito kalupok. Why does na nakasinggit doon sa kagiyo ka? Nakamo pa na sa nagansa pa sa kaya kitayaan sa una. Nakagiyo pa siya so naging panaugan sa kaging finishing. Yung finishing pagit. Yung una, nagasakay sa motor ang duwa ka mga lalaki, yung tiro sa. And then, nagansa sa kamutya, yung panaugan pag sa kaging tiro pag duwa. Okay. Ini sa kilala niya dita? Sino kakilala siya, sir? Wala ka mo nakakilala. Ano nga niya na? Elementary extension na, sir. Elementary extension sa Bray 40? Oo, sir. Ano yung ngalan niya na? Johnny. Johnny ano? Johnny Liso. Liso? Oo, matong siya na. Wala ko man natakandan suray na. Okay. Oo, ginaman lang siya ko, no? Johnny Liso ko, no? Initially. Ay, Elementary extension Barangay 40. So, sa lugar kina, may mga mga questionable. So, ginasuspetsuhan, naglalabalik-balik din yung motor. Wala man. Good yata, doon nag-abot ang duwa ka mga lalaki sa side. Pero hindi siya, permit na siya? Nagbakal na siya sa Tiangge daw. Permit siya kabakal or bago lang? Bago lang na siya na ako na kita man. Kaya nag-ano ka mo, ma'am? Wala, naglabay lang. Naglabay lang ka mo direct? Kamo na da. Ang nagamotor, di nag-diretso, di nagpalagyo. Wala na ko kaano kay na-nervous na ko, naglagan. Pero ano man nakita, siya dito. Saan pa balik rin? Ang duwa ba lang kasakay? Wala na ko kaano kay nagwa na ko. Action dyan. Action right? Ang imo nga cellphone nga ginagamit subong basi ma loudspeaker mo na, loudspeak mo da kay gito on sa video mo da kay para mabatian gi sa live naton sa video action dyan may nagareklamo ami. Ay, action right, no? Sige. So, Hindi, naman hila na. sila
kagina. Diri na mo tao or dutay lang man. Pang kagaina, dutay pa lang. Dutay pa lang tao. Amo nang hindi sa nubalit sa lakyan. Oo. Anong si ila single nga dala? Ano na ang ano nga kaya mabalaan mo kung ano nga motor? Nang ano mo to daw maron wala to. Maroon ang color sa motor. Amo na laki at lagko or gagmay man ako. Parehas same. Para sa kondako. Pero anong gamit nila? Armas or gagmay? Gagmay Gagmay lang. Ang pito na kalupok, sunod-sunod na, duwa din ang nagpalupok or isa lang? Hindi man sunod-sunod, kundi pag lantaw nila nga daw, ano pa, ano. Pero pila na palupok, ma'am, duwagin sila o isa lang isa? Duwagin sila. Meron, ma'am, yun sila yung galing na duwagan. Okay. Kamo din yung namin nakakita man. Gani Liso, totoo na ang nagsalay. Amo na. Paano mo naman lang, sir? Amo na. Kapatid lang kami balay. Amo na nga ang bagi na. Dre, baka na tambal nga si Jan Alan niya. Ano nga purok naman? Ano sa purok? Hindi na rin doon ako. Ito sa ba the restriction man? Paano, taga din siya purok sa ano? So may Borok Katalingban. Ang Katalingban, gid. Purok Katalingban, barangay 40. Aha. Okay. Dito yan na dulong ang iyang soft drink. Oo, dito yun ang dulong. Okay. So mga sistema tayo ng ano, action na Brian. Initial pa lang na, pero confirm na natin. Johnny Lison, Liso. Lison or Liso? Liso. N-I-S-O. Wala N. Wala lang yan. Okay. Amo lang pagkabalo mo, sir, pero wala ko pa siya napalitan. Wala ko pa niya dahil sura. Git mo bro. Paano nyo naman? May mga information na kadahan niya sa amon mga si Johnny. Ano gitiro diri? Sa project. Okay. Di mo tawa na diri mo kasto din. Kung confirm na po permission kung to yun man. Hindi lang din makita yung tsura ya. Pero amal lang yun na siya. Hindi mo kuno Johnny. Okay. So mo to action bright pitsok asod nga lupok ang nabatiano sa nga mga thank you gid, ma'am, thank you gid, no? Pito ka lupok asod ang ila nabatian dre sa lugar sa paglumpad ining shooting incident karon gid lamang nga gabi action bright. Ako na lang gud nga kay pala di ba dai no pwede ka picture na lang ng ano. Ang sabay no pito ka lupok dre nabatian sa nga mga pumuluyo dre sa nga nagluntad ining shooting incident karon gid lamang gabi dre sa area mismo sa nga dala na Mabini Lozoriaga. Ma'am, ano din nga purok, ma'am? Purok ano din, ma'am? Pagidait. Barangay ano para be? 29. Area sa nga purok Pagidait. Barangay 29. Desrad sang Bacolod Action Brian. Amo na diri abi ang exact mismo nga lugar, no? Kung sa nilutod ang shooting incident karon gid lamang nga gabi. Patay gid ding victim action bright. Inistrato na ko Johnny Liso ang ngalan, no? Taga Purok Katalingban, Barangay 40. Pero na-confirm pa naton sa mga kapulisan karon nga gabi kuno na gid ang matutod sining nga ngalan aksyon na Brian sining persona. Ano subong nakakordon na dira bay anong ginahulat soko? Yes, so ko subay ginaulat para mo ni mag-conduct diri sa further investigation diri sa lugar mismo kung sa naguntad ining shooting incident karon nga lamang nga gabi aksyon na Brian. Ang sa soft drinks area, araman Japon ang soft drinks no. Ari lang din naka-plastaro man di Japon. Ang ilagi na posisyon nagapabili no, amo man di Japon ang sombray wa pag isa natandog dre. Sa aton nga mga kapulisan apisar nga nakaabot na dre abing mga pulis pero ato Japon na tandog dre no. Ari man taga Bacolod City Mobile Force Company, ari man dre ang taga police station number 6 dato si Police Captain Elmer Bonilla no. Kung makata nga sa initial. So na Brian. Station 6 nga sakop, no? Hatag ka na. Ano? Initial, makatag ka na. Mga tabi initial action, Brian. Wala lang ko na ngalan ang sabi. Pero ano lang ang tabo? Masa ko ano lang sir ang ano ang tabo, sir? Ano ang tabo? Tapos rin na ito. Check natin ang sabi. Kung ano tali ang na tabo diri sa incident nga nagluntad karon naman nga gabi action na Brian. Sir, Ministry, ano nga tabo sir diri sir? Bali, nagbakal niya sa din sa Matiangge. 735 sa CCTV. Bakal niya siguro mga 5 minutes, 5 seconds lang, no? Kung nagbuhat niya sa budiga. Okay. Pag guha niya sa budiga, nagdayat siya.
pagbayad niya, ang mga kuwan ni pala, hindi mga chicken joy ni pala nga, kuwan, nga, baligya kag bakal, alarma na to, so mga to sign nga, ang ato ni biktima, natiruhan na. Okay. So, pala pila kalupok sunod sa mga witnesses, mga anom kalupok. Pero sa inyo mga suspect, ari na din nga nagatantay. Wala ta kabalo kay yung nakuha di ba lang CCTV ang pagpaka niya lang pero witnesses natin niya. Sunod sa witness natin niya nakita. Dali naman mo pundo lang sa lakyan. Pagpundo sa salakyan ng biktima na nato nagkarga lang mo isang iyang isang kakahablang drink ikikarga sa iyang bike. So Balikatan sa aksyon dyan, Sinimatrion. Gina-interview niya ang hepe sa police station number 6 mga kaksyon. Sining shooting incident sinigila mga gabi. Aksyon dyan. Captain Bonilla, sabay. dito pa kanto, 30 dito ba ng Sineco nakagawa ng CCTV. Ano yung CCTV? Ang suspect natin, ang biktima ni inisyal lang niya, hindi sana makatag siyang yung exacted nga ngalan ng detalye. Residente ni sa sang barangay Purpe. May extension na yun, o. Pero hindi pa na-confirm. Hindi pa na-confirm. Pero ang pamilya niya ko, no, bakit ko naman, yung natulatot ka lang kagang suko, bakit ko naman, no, kasi sira karon sa iyang lawas, may mga personal belongings sa makwa sa iya. So, makabulig na sa atin, identify sa identity ni sa atin yung biktima. So, amo lang na siya, hindi nga biyahin sa e-bike, pero gin-check ka nga dito sa station may mga holdings na. So, may previous na sa record, no? Na file sa kaso sa police station number 6. Ano ka kaso? Ano yung file naman isa daw then previously may rapirator dito na. Ano pa yung initial? Hindi pa naging natin na. Ano pa lang yung initial natin yung may previous mga kaso na-file na sa police station number 6. May takabalo kung sa iba yung mga police station kung may mga holdings na sila regarding sa wala pa kahit amo pa lang ato na initial sa buong na-file nga kaso. So, Sino pala yung suspect kung initially? sa witnesses natin, going north sila. Going north. So, may ara nagambal nga 2 may 3 pero hindi ta maka-confirm kung ano sila nakasakay ni sa SUV kung nanaog kagintiro lang ni sangganman ang biktima. Kag naglakad. Mula-mula siya. Okay. Mo pala natin. Mula na. So, karon kung makabot ang pamilya, ma-atag na additional kung ano. Okay na? Okay, action na Brian, si Captain Bonilla. So, gini-clear the ring SUV ang ginsakyan action Brian, no? Action Brian, dari sa lugar mismo. And ang initial madari, ang posibleng gamit ring armas ng isa kalibre 45 armas ng action Brian. May mga recoveries initially apat ka mga basiyo, no? Isang armas ng recovered ring mismo sa may area. Makita rin natin sa gihapon. So, mo to initially, ano to lang liwat, nga diri siya nagalin sa may 375 store. Diri sabi nagbakalas ang amoni ang iya nga dalang mga botilya, kahagid rather sang soft drinks. Then, dito na kuno doon na to vlog diri malugbaligya sang Chicken Joy balakay sa kilid sining baligyan sang 735 store. May diri nga Chicken Joy store na sumbay. And then, gulpen na lang kuno digpo pila ka segundos ang nakaligada. Ginagilayon nga nagkita na lang niyang amortong sitwasyon sang sining lalaki nga ginatiro na action Brian. So, ang initially, may arita na 5 ka mga basiyo sang kalibre 45 nga armas totang nga na-recover naman ang aton nga mga kapulisan. So may basi may mga initial or other may mga dugang kapagid nga mga information regarding on the kay Captain Elmer Bonilla. So far, aksyon dyan, kompleto naman. Ano? Kaya ulat-ulaton pa ng pamilya magabot aksyon dyan. Yes, ang matulog i-identify diri ang so the motive wala pa may nabakuha diri nga exact motive ang kapulisan pero ang background sa niti inigiligi pa sa kasang kaso nga theft
may kaso naman robbery ining lalaki ning aging kilala kay alias Johnny, residente initially sa Purok Katilingban, Barangay 40 o sa Libertad Extension diri naman sa Surad sang Bacolod, Action Brian. So amo na ang pinako diri naton nga update sa gyapon na ginaulat-ulat diri ang katapon na ginamang sa scene ng crime operative o kon Soko nga mo ni magapatigayon na bisa mas maidi ko mas madalong pag-investigasyon sa diri nga shooting incident karon gid lamang man nga gabi. Ang mga tao diri pwede kadamo na tiban gani nga kulbaan no. Let's check bang baligya diba chicken joy wa kun nga na kulbaan dis lagi na kun ano diri Action Bray ang na tabo dari no sa mga ang kami bodega dari ang bodega Dampe sa may kilid at subay mga bodega dari sa mga soft drinks. So amo ni kita sa tunya Facebook live amo ni karon ang nakita na ding lugar konsud in sa una nga naghalin tapos na bakal abi dira sa may 375 Action Brian no. And then sa Guaysa ni dari ari dring balargyaan ka mga Chicken Joy. No, pag sa tupad sa ding baligyan ka Chicken Joy, pakitandara na po ang baligyan ka 375 store kung sa diin siya naghalin. Tapos sa ating nagbakal, ara da diri siya mismo nagbakal, Action Bray sang soft drinks. And then uso ya dito sa direksyon nga makita sa ating Facebook live padulong norte nga bahin sa sining lugar ining lugar kit mismo na kung sa diin sa nagdiretso abi kag diin sa bay pila ka metros gilama ang kalayoon drama sa nga ginluthang sa nga mga paginot na Sombray sang pila ka mga wala pa nabaluan kung natubang abing nga mga suspetsado armado sa kaisang isaman ka SUV Action Brian. So amo ni arena nakaabot na actually ang katapo naman sa Soko, and then after this one kami makuha dara abing nga pila man ka mga identification na ID abigi ka naman dara siya nga bulsa kon siya dara nga gamit. At sa balaan naton ko nang yagid nga matut nga identity Action Brian. So dari gali ang sa Changi dari ka ginano ko sa diin sa naghalin amo na ding Changi at Sombray. Manang ikaw ilagi bakla niya. Ano kung ginalo sa nakabakal? Wala ko ba idea. Kasi sako kami mo. Sako kami di. Siya lang ganyan. Pagkulang ganyan bakal sako. Kung kayo may ginasa na bakal? Hindi, amo lang ganyan sa mga kape ng bakal. Okay. Ano yung bakal na ginasa na? Nang Coke, 12. Amo na soft drink. Amo na soft drink. Freezing bakal. Yung tapos, nagkuha ang tupad. Okay, ako na mo gina-pull out ko ng soft drink. Kaya gina-check ko na atin. Kaya pa-pull out. Tapos siya man nagkuha. Sa piyak ko. Sa sinukarga siya man. Oo, siya man. Pero kayo namin dominaan sa amin do kala institusyon. Wala man, kay hindi mo ko concentrate kasi sa iya lagi kita mo kami customer mo duwa na kami ditaan. Oo. Nakutagalin mo sa dayon. Oo, nagbaka sa camel mo. Dahil yun galing. Hindi na wala na ako din kabalo kung ano balik pa din sa tampo. hindi nagbaka na sa camel. Pag kuha isang soft drink, may camel na sa dayon. may dalaga din na sigarilyo, magkagaling na sa dayon. Oo. Ano ang tulong na sa tanong bakal ka? Tulong na? Mga manig-7 kami mo. Manig-7 gabi. Okay. So bay isa to sa amo ni gin bakla niya diri sa may 735 pala nga store ining isa naman ka babae amo ni nga manugbaligya Action Brian ang diri nga gin baklan. So paano mo na pinakauli diri naman naton nga update gikan diri mismo sa lugar. Action Brian. Action na ni pwede mo na makapitan basi makakuha kay makuha o sumay sa akon nga bulig diri para maano sa akon nga cellphone di na pa okay sabay so far iyon tatunto na ito nga Facebook live kay nag-ano naton nga battery sa aton nga maka-action pasensya ginabasa sa nag-monitor dira Action Brian. So manaulat ko na karon dito guys kung ano yung pinakuli ng mga investigasyon sa aton yung mga kapulisan kung kompleto naman nato ang ngalan naman kita pero i-confirm na lang nato sa pamilya karon ang asto ko na gid mismo natabo karon nga gabi na taglakan pa sa naman ni Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa police station number 6. Flash report gikan naman diri sa lugar gid mismo sang shooting incident karon nga gabi sa area naman sa barangay 29 Besunad sa Bacolod. Ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz unang sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Gani.
Salamat aksyon dyan, balita gikan sa patrol. Ano? Check na to, nakaroon dugay aksyon dyan sa Gyapon, kung nara ng pamilya. May natukiban kami ni aksyon Andre, pero i-reserve lang ni namon anay. No? I-preserve tani nga balita, kung siya gid man ni aksyon an, i-kwanta na din na, isibya tani din karon ano? Sige, may natukiban kami din nga the same ang lugar, base ang ngalan, hindi lang gid magsibo pa, kahit initial, so manatong kayo gin mention kay na. So kung sila gin man ni, ate, gin amat-amat na Damo na nga sitwasyon. Ang mga balita na aksyon dyan, dulong sa aton sang MyTC, kaya sabong man na Zanton Plus Herbal Capsule. Ang MyTC Zanton Plus Herbal Capsule, kuan ini, combination ini sila para mahigad ang igo sa aton sini ikaayong lawas. Suliton ko, MyTC kag Zanton Plus Herbal Capsule. Pagbalik naton, dalag ko pang balita plus ang follow-up report karon sa patrol sining shooting incident dira sa area sang Barangay 29. Objective, balanced discussion, fearless comment. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden. Sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:50. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso ta sa inyo ang DTX 500 mga kaksyon. Dako ini bulig sa aton sining lawas labi na gid sa pagpanubo sang level sang sugar ining DTX 500. Kompleto ini sa management liver detox, panglimpyo sa aton sining internal organs ang DTX 500. Aksyon Radio. Base available ng patrol karon, may additional information na inform lang diri sa aton, Base nakalabot na bilang pamilya siningin luthang sinigila mga gabi nga isa ka driver sang e-bike dira sa may Mabini, Barangay 29. May kabilang sa aton sining mga utod nga nakatutok na si Nesh Villaro, salamat gid sa may Okay, sige, check naman ni Abi. Judith Calvis Pamposa, Paulspat III. Okay, sige. Okay, check na ton. Salamat gid. Barangay, sige lang gid. Kay si Jack Balaan, ang Brillantes family, Lenny Agustin Orexogon, Lula Consing, naga-monitor mine. Araman si Manong Inting Bivoso. Highland ko sa G. Lopez Haina Elementary School, Class 72. Si Manong Jose Heherson Lapinig Junio. Lani Tolentino, naga-monitor man. Si Ted Shona Ruiz Amar, Edilaus, dira sa Victorias. Rona Palmita, good evening, Brian, monitor lang ko bago, tamyaw ko lang ba na ko nga si sa isyo kawayan si Ronel, naga-monitor. Edwin Pineda, Maricel, Arivado Bindol, sa Qatar. Gerald Katiga, sa ID, naga-monitor man, Alegria Morsha. Ayosente family, salamat gid sa pag-monitor. Gerald Cantiga, salamat man. Balikan ko karon ng iban. Kay unahon ko na si Action Marlon hinabiya, pero may ara sang sugpo ng patrol ta. Wala pa sila kahatag sang dugang. Sige, balikan ta na karon ang iban pagid mga kaksyon, dugang information regarding sini. May gina-contact man ta gani kay may ginlothang makuno sa kalugar di sa Bacolod. Dalang gid Okay. Aha. La 7:55. Okay. Unahon ko sa Action Marlon while nagahulat kita sa patrol ko mayara gid man karon sa additional information. John Matiliano, tanin di lang paghimuon nga yamuhat ang mga balita parte sa Bulkan Mayon kay hindi man manami kagkaluoy ang mga mapiktuhan
Kung sino man ang nagapalapta sa mga balita nga pike, dapat ikaw nagbulig ka na lang pangamuyo nga palayo kita sa kalamidad. Hindi haray palaptas ang fake news. Isa lang mahambal ko sa imo, may God bless you and good evening sa tanan nga nagapamati. Salamat. Thank you, good. Mayo gina, no? Si Istrang Hiroma naga-monitor. Tanan ko ron nga GBFI sang Tangob chapter naga-monitor sa aton sini nga pagpangalangan. Sige. Provincial Capital Reports. Kantang balita with Action Marlon Hinovia makaksyon while gina-check nato ni sama ni kabalita kung ano ni katuod di plastar tanig karon na, no? Sa Action Mar, may gabi. So nabalay supudan talang ang balita ngot sa kay Espinido kag illegal nga droga kay nakalabot man kaina sa itulo pangod ni Acting Governor Jeffrey Ferrer ang tinaga nga Shabulay City. Aha. Nga gin pauso una ni Presidente Duterte kag gagin padasnan ni Lieutenant Colonel Jove Espinido. Nga ginapuntaria amo ang sunod sa nga Bacolod. Ambal ni Ferrer kung mayara sang pag-on ba lang ebidensya nakilala na kag sulo sigurado nga may drug lord gid man nga ris Bacolod. Hambal ni Ferrer ano ba bang ginahulot? Dapat i-operate na dakpon na. Nan. Kag hindi palayag sang damo nga sugilanon damo nga tinaga nga tubtob lamang sa tinaga. O da mo nang bot sa lingon ni Ferrer action na bray. Tila inonta niya sa Espinido kay way labot may tinaga may action pa. May man ka action bray kay na sa udto na sa ginpalayag ni ni Ferrer ting operation ni Espinido hapon. So nag-timing man. Timing man. Oo, kay wagin man to nagsumbray so far pa sang operation naging pamunuan sa Espinido mo. Amo na man posibleng rason ning gamit kay na ni Ferrer nga may mayara sang lakot nga papahangkat kay Espinido. Nga aber ipakita na sampuli na ang mga ginakuno-kuno nga mga illegal drug syndicate diri sa may syudad sa Bacolod kung may ara gid man. Yaring papagangkat ni Acting Governor Jeffrey Ferrer. Ari lang ako na siya. After thorough verification, go kung anong kinalanon niya. No more words. Coming from the Vice Governor. After thorough verification sang individual, find ultimate solution. No more words. Sino man ma-surface na drug lord dami? Sino man ma-ako nga drug lord ka? Amo na, isa lang yung ka-word. After thorough verification sa mga persons, high-valued target, find ultimate solution. No more words. Kag, gina-congratulate ko sa akin amo na. Sa mayor ko sa Carlota, ay ko na yung ginapagawa, progastorya ko sa Chief of Police, amo ni Emilio. Because my effort. After that, hindi lang kayo mo sina, mga reward. After that, ang lawyer, ang legal counsel, because pailan kas na kaso. So, ang support yun, all-out support. Kilalanon sa aton kapulisan. Mayo din ang iyang panawagan. So, those are the SOP between the mayor and the chief of police. Hindi lang kayo sa mga reward money, hindi lang kayo sa mga patrol car, kung service car, lawig na eh. Aksyon na bray si Acting Governor Jeffrey Ferrer. So, boss, dasong adlaw, bantayan ta, kung bala masigay-sigay ng operation, kag kuhan ta naman uli sa reaksyon. Si Acting Governor or Vice Governor Jeffrey Ferrer. Dito siya pabor sa reward money to, no? Wala tulaton lang kuno apos Oo. Una sa balita, una sa aksyon, gikan sa Kapitolyo Provincial, aksyon na Marlon Hinovia sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pasensya gid mga ka-aksyon na wala kami ka-chika election Marlon kaya ang patrol nagbalik action John. Mayang gabi sa bagay sa tutaan nga mga ka-aksyon. Actually sinigal materion dinahimos diri nga bangkay no sa isa ka lalaki abi kinagabot diri punerarya ngamon ang magakuha diri sa iya naman nga bangkay. I-confirm na ton sir. Wala na sa confirmation, confirm na nila kung sino ang napatay, sir. Nangyari I-check natin si Police Captain Elmer Bonilla sa Bray kay may confirmation kung sino ang ngalan sa ginlutang karon gila mga gabi nga driver bala sa e-bike no. Dito sa incident sa area mismo sa Barangay 29 sunod naman sa Bacolod Action Bryan. Ari si Police Captain Elmer Bonilla. Sir, may gabi sa liwat. Sino ngalan sir sa nang patay, sir? Bali yung biktima ni naton subong sa shooting incident, confirm man sa pamilya mo si Johnny Liso. Resident din sa Barangay 40 sa Lisares Extension na Bacolod City. Okay. So,
Kaya sa barangay 30 ang insidente na ito. Ay, nagbakali siya. 30 na nito. Kung 30 kag pin. So, nagbakali siya sa spring nina. Mga 10 seconds lang. Nagpakay siya nga e-bike. Mutuin ng mga gabakal di sang Chicken Joy. Naka-alarma nga mga grupok na dira. Pero mga pinala makatikan, maniuber naman ang suspect na talaga. Pero anong motibo nga ginausoy nyo subong sir? Ngayon taon nyo sir? Buhay pag-gidman, no? Pero sa record natin din may previous sa kaso sa station. Hindi man relate. Kung ano may test sa kaso, ito sa 2017, bakit may robbery mo 2019. Kaya mo nakasawa sir? Nanay niya ni Mistra sa CBI. Nanay na. Pero sa bidayan sir wala? Buhay pa din niya asawa. Kabatay wala? Buwari mo yung katawag. Mga bata. Sir, thank you gid sa Vice President Captain Hermel Bonilla, no? Let's ask the ang nanay, actually. Action by kon makana tondri sa dugang statement. Okay, ugani. Action na blay. Ang sa area sa puto taytay do positive action blay. As Yes, per Sir Pico kaya sa Pico sa lugar, no? Action blay. Ali si Mama. Kapag si Mama Sabay, ang nanay sinding napatay sa incident karon nga gabi. Dami. Kasi ka namang gindala kay basin ko. Kulang nila ang bata. 10 days pa lang. Kasi may bata pa sa nagamay nga ginapadipi. Na-review. Ma'am, ngayong gabi, ma'am, si Action dyan. Ma'am, confirm ko lang bata ko siya, ma'am. Dyan. Ikapila mo siya, ma'am. Siya isa. Isa lang sa bata mo. So, sige mo na siya katinel or Ay, sa piyakda sila kakali sa mo. Wala kami gayong punay, balay. balay? Ma'am, ano yung pagkakilala mo sa bata? Buhot man siya, wala sa puso? Pero damo man sa miko. Damo sa puso. Di wala naman na subong ga, sa una, natukhang na sa, pero subong nagbuta naman sa. Pag ginaservisa niya, gikunaya sa mga prutas. Okay. Sa kunagid kami na sang kung ano i-request ko na sa iya action agad man sa dayo. Para sa yun. Mangkotabi ko nakasuhan pangawat, Rabiri. Sa mga kaso ni siya, kung na pangawat, record? Oo, may kaso siya safe pero na amo nagani kambal ang attorney ha making settle kami. Okay, sinasul para sa kaso. Or ng settle, wala pa man. Wala kami na settle. Settle. Wala ano. Pero hindi siya ma'am. So nag-interview pa sa San Police si ma'am, no? Ang nanay okay. dire. Aminado man siya, no? Ngati natukhang nakagi priso sa pangawat. Robbery. Yes, siyempre. Aminado man sila, no? Pero ang balikan, inibasaan kaso, pero ano sila kuno ka hukom o kunabi ka judge, ano nga, mag-areglo na gid lamang. Ma'am, anong ngalan mo gani, ma'am? Tessie. Tessie, ano, ma'am? Dito. Ay, edad mo yan, ma'am? Wala ka mag-gatinera sa Barangay 40. Okay. Ma'am Tessie, Lizzie Oxambray, no? Ang taga-Barangay 40, ma'am, 58 years old. Amo na siya ang Iloy, sining napatay adi sa shooting incident karon gid lamang nga gabi sa Brian. Let's check si Lieutenant Colonel Ariel Pico kung may-ari sa action like badugang pagin update sining nga kaso na duntad. Pero so far sining mga tinuod na ginobra diri ang soko kuha nila ginatipo nila diri ang mga ebidensya sa lugar gid mismo action Brian. No, agi na pa nila diri ang mga bala nga ma-recover na nila. Initially, kalibre 45 karmas tutang ining gamit sa pagdutang sining persona na si Johnny Liso Action Bray diri man susunod sa Bacolod. No? Ila edad niya ko? Ni Johnny? 29 years old pa lang si Johnny. 29 years old pa lang yung ari yung mga kamuya, yung mga bata yan, ma'am. Tatlo ka mo, bata ya? Ikaw bata ya? Mama ko doon, si papa mo, dikir alin sa inyo palagi na? Ano oras na nagalin? Wala ko kabalo ko ako ara ko sa babaw na mo. Sa inyo babaw balay? Pero pagkarin mo, nakitaan mo pa siya? Okay, ginulong sa ni papa, ni mami sa sa balay. Kaya nagpabuga, si papa sang buga. Nagbakal?
Oo. Sino ang tugon kay makatok sa dito dito ninyo or amo na ba permit? Nang sa amon, may gasugo lang na siya permit. Abal mo na ba yung iba? Gusto niya man papa niya ninyo, may mga kontrata o wala ba? Di ara na sa kontra. Wala gusto niya sa wala. Sa amon. Oo. Gusto niya man ano? Basi ma-mention action dyan ha, di pagpa-mention ha. Action right no. Muna nang may gambal nga may problema. Gambal so may problema ta o wala man? Wala. Wala man. Kamusta sa papa ng balay? Ako kamusta? Nang gabantay sa bata. Sabay sa bata. Mangud namon. Okay. Ay sabi kung anong mambal mo sa mga nagpatay kay papa mo nung panawagan. Sanay sila na lang amon. Hindi lang si Papa. Wala na sa amon na mga matag sa balon sa rin sa amon. Kasakit matian ba? Saan igatag si balon? Kaya siya nadulong sa amon. Kumalipatan na mga balon na gamit. Natulong niya ka mo makapila ka mo? Sugat dulong ginasaya. Ito bong? Pila ka mo kamugusto daw? Papa. Okay. So, anong imuhan ba sila? Dapat magano'ng tongka na sila? Na sila. Surrender na sila sa kulay. Ano gibing na balaan niya sa sala ni Papa? Yung Wala binukutasan? kaluoy sila kay Papa. Muna na si Paso nila. So, hindi na sila gani kabayad. Arkila nila. Munta na nila si Papa. Kaya mo na si Papa. Sa pakita obra. Makakwarta lang sila. Wala na sila daan. Kwarta pang makalang gatas at mangod namon. Mangod ka kasi. Bata. Ilang apat ka mo, no? Apat ka mag-usto. Kailan na edad niya? 9. 9 ka na. Okay. I think, ang sampatay ka bata ng babae, amo ning nag-ailibi on direction right, kag nagapanawagan sang Kamagulangan to? Ikaw kamagulangan or kamangulan? Subang ka. Subang. Subang action bray, no? Sang subang. So, amo to, yung panawagan, Dre, nga nga dapat magsungka na ining ang lalaki. Kasi ito mag-son bala sa Facebook Live, hindi naton matuon kit mismo sa lawa sa itsura sang gina-interview naton ining aton camera kay minor de edad pa ini siya, no? Sa sa lawa siya sa tail lang or sa dinya parte, no? Amo na mga ka-action. Anyway, mo na ang pinaka-audio nato naman nga update or latest information action bright. Dari sa nagutag nga shooting incident karon nga gabi. Let's try to check if makahatag sang pagparayag dari ang taga Bacolod City Police Office kay kon natawon mo action bray ang isa pa kita pa shooting incident sa area na sang station number 9 nga confirm sa aton man dari sang ilang officer in charge karon nga gabi. Action dyan? Action i-try pangita si Kapitan Pichere, be ko nara da be? Wala this action bray duway this area. Pero ginapasa natin actually kinapulo pangita, no? Aha, sige. So na Brian. Sir? Pwede ka na naman pangayuan, gamay lang po. Statement about this one. Consider isolated case lang, sir, or ano na sir ang kaso, sir, Dre? Actually, sinisubong, sir, kay kung ongoing pang aton nga investigation. For the meantime, ang ako na mahambal, this is just isolated case. Wala pa kita kabaluya sa mga circumstansya behind this. But may ara na kita sigurado according sa kay Captain Bonilla na napailan sa kaso robbery kag theft 2017 and 2019 sa subong amo lang na subong ato niya nga sigurado. Amo na source. But in terms of security threat sa lugar, dapat hindi magkabalaka mga pumuloy base matublag service. Ano niyo pa ng sir? Ang sa aton diri may ari kita mga pulis gyapon nga na-assign diri. Ang sa ato lang dira no, in case may ara sila kita ng mga kamalamalahan, something suspicious, our line is open 24/7. Hindi sila magkakulbagan. Magkakulbak actually niya on record ng pagamalan, na record na gina ng mga pagpangawat. Ang isa sa mga nakita naton diri ang mga actually na confirm pa naton, no? Kay may ari pa rin sa ng mga na victim sang namiligad pa nga wala nagpa-record. Wala nang-file kaso. Wala nag-file kaso. So isa man nga sa mga anggulo natin yung pag-imbestigaran sa Subo. Okay. Action dyan, as Bicon may inisya na nalakip sa 3 tobla sa Java Hotel, Pension House, action dyan? Sir, may information initially. May connection sa mga previous cases na kaso like sunog, ining persona, like for Java Hotel, Pension House, ining person. Amo pa lang aton sa subong gina-imbestigaran, no? Kaya ongoing pang investigation. Initially, ang
amo lang nang ginaba ni Captain Bonilla nga may kaso sa 2017 and 2019 plus pa. Subong ang ginamonitor ta nga mga unrecorded na kawatan niya nga wala nagpa-record. Wala nagpa-record. Thank you, sir. Balikan sa aksyon dyan kay nautod na naman. Sa sinimantinan, gamonitor ka magyapon kay aksyon dyan sa patrola. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang inabalita na aksyon dyan, ang muning shooting incident sa buong gabi dira sa Barangay 30. No, hindi, kay Kwan, hindi ka boundary na mo. 30, Barangay 30, sining sa syudad sa Bacolod. Aksyon dyan. Yes, Action Brian, batay bago gilamang ang spokesperson o spokesman sa Bacolod City Police Office, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico Action Brian. Sa iya rin naman nga assessment kung iya ginsugan sa gilamang isolated case ining tabo, kung para kay Sir Pico may background na kadaan ining nadakpan abit, no, may ngalan na siya kung rather may mga kaso na sa sadto pa, pero amo na bigyan check nila kung ano pagit Action Brian ay iban pagit posible na dangtan sa ning persona. Let's check kung ari si Kapitan Petiere, no, sa area gate mismo. Sir, ara si Cap, sir? Wait lang. Ara si Cap? Wala si Cap. Sige si Cap. Sige si Cap. Check natin kung ari pa di si Cap sa area. So, na ba yan? Sa lugar gate mismo, no? Kung ari si Kapitan Action na ba yan? Secretary ba wala po dito sa lugar gid. Wala sa kapitan. Okay. Okay. Wala na di siya sa bay, no. Si kapitan sang Peter sa Barangay 30. Dati yung din naton makita din sa iya presensya. Karon ni gay posible ba nagkahalin naman sa kay tapos ring ano. So sa area. Palapit-lapitan naton lano kay para makitaan sa atong matag palamati malalagay naton. May area isa ka circle amo ni ang nagkarabuka gan actually pila niyat ka mga botelya balas nga ba soft drink section Brian. Nagkalabuka diri sa area o may mga dugo diri nga naglapa posible nag-agay ini kaya naman nga pilas no. Wa pa nato na pangako actually kun anong mga pilas ning persona amo ni nga e-bike nga ginasakyan niya action na Brian, no? Ang e-bike, ang may color niya yellow and black action bike. Sir, yun siya, ano pila sir? Sa lawas, sa ulo. Tatlo sa lawas, isa sa ulo. Isa sa ulo. Ano sir? Wayaw to. Winning swerte. Action Brian, no? 45, no? 45? Yes, kalibre ko din sa Salina, no? Na-recover din sa lugar, naging gamit sa pagalotang sinikita naman ka persona, isa ka e-bike driver, sombray, no? Yun naman na sa mga ginapapahigan nilang ilang e-bike para mag-liguan din sa tuwasang dalan. Pero laptasan, dugo yung ari bikitaan, pero tekramo na sa mga bilog-bilog din, no? Nga nagkaralapta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. May 7 ka mga circles direction bright. Nga nakita natin sa may lugar gid mismo, karon naman nga gabi. So, amo na action by sa area, ang salakyan sa Dalon nila, no? Dito sa may police station number 6. Dito na temporary custody ang salakyan action by ng e-bike. So, wala ko lang kita action by sa pinakawid rin naman investigation sa ato naman nga kapulisan na angot sa luntad nga shooting incident karon gid lamang nga gabi. Let's check, no? Pwede natin mapapansang nga safe na action by para makumpleto. Although kompleto naman ang aton nga detalye. Yes. Ano ka naman aton ang CCPO, ano ka naman sa statement din sila. Even ang investigation sa kapulisan na pa naman aton during sang initial information. Ang pamilya na pa naman aton statement, even na bata, during na nag-ilibion kay Nay, mo pa kayo sang bulig kay makon mo, muli ka nga sugat tulong sila Bright. Kaya mo nang gabuhi sa ila. Mo nang gabuhi gid sa ila, no? Ang amo pa ni ang nautas ang kaboy batos ginutang patay karon gid na mga gabi action na Brian. Sa paginaton ko na rin di si kapitan mo ginatiwan naton ni malapot duwa di sa area okay na lang okay na lang sa Brian, no? So paano mo naman kakson ang pinaka-call din naton naman nga update information may angot diri sa guntad nga shooting incident sa area sang Barangay 30 Surad sang Bacolod. Sagyan ko na update kikan sa patulang taglibot sa Bacolod. Action John Diaz, una sa sa Action sa Bacolod. Action Radio.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat na dyan sa patrol. Ginbalikan naton kay tinagalalabot ang pamilya sining biktima nga mo si Johnny Macaction Liso. 29 anyos, amay sang apat ka mga kabataan. Bauti ginbayaan niyang apat ka mga kabataan nga pinakamagulang 9 anyos. Ini siyang ginluthang sinig na mga gabi, 3 igo sa lawas, isa sa ulo sa mga persona nga nakabunet, nakasakay allegedly sang isa ka SUV na naman. Ay nado nga sitwasyon ini. So let the police nga maka-investigate sini further kung ano ang sa likod sini, although nga timera sang initials na nga nagaginuha si matiniyon gining suspect o kon biktima. Suspect sang robbery, suspect sa pagpangawat, kag natukhang man sa illegal nga droga. Mismong Iloy nag-ako sini sa interview eksklusibo with Action John Diaz. Pero kung nakasala gin man tawo, hindi guro dapat pagatagan sang penalty kangay sini. Pwede man idakpon kag pusasan kag isulod sa prisuan kag pamatbatan kung anong ya sining pila ka tuig ipriso niya abi, no? Kalikit weta kabalo kung sino tong nagtumba sa iya, basi may kontra pagid siya nga lain, kung sino nakaparkaso niya, personal nga away abi, tiyan mo nang natabo sa iya subong nga gabi. Las 8:14, mga balita ng Action John Diaz dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3, mga kaksyon. Mayo po di siya nga Life Extension Coffee Mix. Ining duha, mayo gini pagpabakod sa aton sining immune system. Suliton ko lang Life Extension na Coffee Mix ag Life Extension Vitamin D3, mga kaksyon. Mabakal ini sa Life Extension Philippines Clinic. Ngayon himutang dira sa GA7 Building, Lacson Street. Kilid sina amo ang DHL sa uloon handri mo ning Lacson, Burgos. Libreng consultation sa mga medical doctors. Sa aton pagbalik karon dugay-dugay makaksyon. Kuanta sa Action Eric Magbanwa sining isa man ka maestroha nga allegedly naghimulos sang apat ka tuig nga bata nga babae. Objective, balanced discussion, fearless comment. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo,
gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
Sana may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:25. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad maka-aksyon, antis pa naman ang tanan. Ginaendorso tagid sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule. Ini among epekto nga mahigid sa lawas naton kay kung sobra ginabuhinan niya sini ang kulang ginadugangan sang Evergreen Herbal Capsule. Kung masobra imo sini nga sugar, ang imo sobra nga kolesterol dira, sobrang uric acid, sobrang asin, sobrang tambok, fats mag-aksyon, sobrang creatinine, sobrang acid constipation, kag iban pa. Ina ang pagabuhinan kag itupong sang Evergreen Herbal Capsule. Mga kaaksyon, kay kabalo kang Evergreen Herbal Capsule, may ara sang vitamin A, vitamin B, vitamin C, E, potassium, iron, may araman siya sang ginatawag nga calcium, magnesium, kag zinc, iban pa mga kaaksyon ang ginatawag naton nga Evergreen Herbal Capsule. That's why nga sini nga gabi, gina-endorso tagid sa inyo, mangkutan nyo lang sa mga malapit nga mga butika ang Evergreen Herbal Capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ante sa report with Action Eric Magbanwa, may gabi lang sa aton sini mga naga-monitor na Alberto Melchor, naga-monitor upod siya sini nga asawa John Arquelas, Imelda Hamilo Banguanga, araban si Ligaya Osorio. Good evening, Action Brian, naga-monitor kami diri sa Morsha kag sa Babako da sa Nabana siguro ini nabalian, nagapamati gid siya kada gabi sa program imo. And ariman si Manang Evelyn Valencia, naga-monitor sa Kawayan, Kativer, si Ronnie Aristosa, Valencia Kenneth, Sweetie Pie. Good evening, Action Bride, diri sa Barangay 35, ga-monitor man kami, lihog lang greet si Prince Kuna, Ryan Hilahos, kag si Aryan Hilaos. Salamat. Si Namort Lazaro, Action Bride, good evening, ga-monitor kami diri Tabaw, bye-bye, ginatamyaw ko gali bata ko nga si Christian Lazaro. Happy birthday, nagatamyaw halin kay Namort Lazaro, kagya sini nga mama. Si Rex Desena, naga-monitor man sa sinematinian naman niya kalueg sa statement sang bata. Aha, sige. I-check naton bi sinematinian section Eric Magbanwa. Sa balita, sining isa man kalaw ay man klase man nga batasan sa isa ka tawo kon matuod ning alegasyon sang minor. Gani siya ang rape sa iya sining nga akon sang maestro, no? May gabi Action Bri, teacher to balang nga nag-rape sa 4 ka tuig nga bata, mayo tuot da na tubangan.
kag pakaon sa iya, demonyo ina klase tawo, bata kag anghel pay na, wala nakadlok sa Ginoo ang gihimo sina sa heaven. Grabe gani. Pero mga allegations ini. Pero check na karon sa report action ni kuno sitwasyon dire. Good evening, Action Brian. Tamya ko lang family Irim, Sildora, Ibarra, Costan from Luntoy, Irim sa Barangay Igmayaan. Mayong gabi action na Bri, insakto ginahatag gid tani sa apiktuhan sang bulkan Taal, parehas bala sang mga bayo kag shorts. Base didto bala magtupa sa ukay-ukay. Baulala pagid na. Taga San Enrique ni gali monitor gi si John ni gali Action Bri. Lain gid ko sa ukay-ukay magtupang mga padala nyo mga relief goods. Okay, good evening, Action Bri. Abnormal guro na ang post sa social media. Post guro, no? Amon balay, lapit man di sa kilid sang kanlaon, wala man linog. Amon na gani, ngayon dito sa gikahimo-himo storya. Good evening, monitor lang ko di program mo from Lenny sa Nag-asan. Salamat, gid. And good evening, Action Bri. Always gid kami nagpamati sa inyo. Sitio Inapugan, Barangay Santol, Michel Villar, Nigli. Thanks, good Action Bri. Pawang ko sa Action Eric Magbanwa, Hulamon tayo sining time sa mga gabi, sining report sang maestro ginaligar, naghimulos sa 4 katuig nga bata nga babay. Action Eric, may gabi. Action Brian, ginahulat na karon sang Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Desk ang resulta karon sang medical examination sang 4 katuig nga bata nga ginaligar ginhimuslan sa isa ka 48 anyos nga maestro Action Brian. Na hindi pa nato na ma-divulge kung ini nga barangay kag kung bala ano ini ang eskwelahan nagatudlo ining maestro but kinkonfirmar sa ato ni Police Lieutenant Arlene Turandon ang WCPD chief sa Bacolod PNP nga really may ara gid man sexual abuse based ini sa testimony Action Brian sang 4 katuig nga bata nga nagpanugiron sa iya upod sa iya sining nga lula Action Brian. Now kay na sang aga padala sa City Health Office ang bata agod nga ma-examine kung bala may ara gid man sexual abuse sa bata, pero based initial sa statement sa bata may ara gid man Action Brian nga natabo, pero para nga mangin sigurado tag mamakot ang ebidensya sa WCPD sa pagkasang kaso amo na ginhimo nila ginpaidalo nila sa medical examination ang bata Action Brian. Manbalo ka na konsensya ini ang lola matapos nga ang bata nagapanugiron ka nagibibiron sa lola nga nagkasakit ang iya sini nga kinatawo Action Brian. So amotong kahapon sang hapon mga pasado alas 5 nagdesider ang lola nga magkadto sa WCPD sang Bacolod City Police Office kag didto nagpanuaron ang 4 katuig nga bata Action Brian. Ang ginaligar nga paghimulos sa bata natabo pa ini actually sang last September 2019. Pero nagapati si Turendon nga basi hindi lang ini katapusan sa tong September na tabang insidente basi kung may ara pagid asod-asod nga ginhimo ining maestro sa paghimulos sa 4 katuig nga bata Action Brian. Manbalo ka ining 4 katuig nga bata atang ginbulag ini sa Action Brian gin-adapt ini siya sang suspitsado kay balo ka ini mag-asawa way ni sang bata mong. So gin-adapt nila ini ang bata hasta nga nag-edad sa 4 katuig. Pero ang problema sila kay wala sila sa adoption paper nga ginakaptan nga nagapamatuod nga gin-adapt niya man ang bata Action Brian. Ang isa pa diri sa naghatag pagig sa interest sa WCPD kaysa nag-edad lang ni Action Brian sa 1 katuig kanto nga ang bata ginimuslan ng gali ini sa himata man mismo sa sinisuspitsado Action Brian. 1 katuig kag tunga Action Erek? Oo, ang edad ng bata ni. Buisit kasi mga tao. Kinimusla na gali iniuna sang himata sang sinisuspitsado nga ulihin nag-rape sa bata Action Brian. So mo nagali karon nga ginakalkal ini ni Police Lieutenant Arlene Turendon ang record kay ang kaso kun bala na file din man ini sa korte kun bala may warrant of arrest ining himata sang sinisuspitsado nga ulihin naghimulos sa 4 katuig nga bata Action Brian. Pero sining ni Arlene Turendon sa sining interview nga pasakaan kini niya sa kaso once nga magwa na ang medical examination sa 4 katuig nga bata nga ginpa-examine nila kay na sang aga sa City Health Office Action Brian. Pamatian ta ang one-on-one exclusive interview sa Action Radio kay Police Lieutenant Arlene Turendon angot sa sining insidente.
May ara naman kita reported incident no nga na receive sa opisina nato nasubong gina proseso nato no para ma-establish naton kung anong mga indication sa sexual 4 years old na bata. Ang edad sa suspect naton is 48 years old no. Katrabaho ni siya bilang isa ka manunudlo sa syudad sa Bacolod. Ano ko naman ang manera sang paghimo iya sa pag-abuse sa bata? Based no sa statement na nag-abot sa aton opisina kag naibisigaran sa aton nga WCPD, ini siya no hindi ni siya legal nga adopted ang atong mga biktima dahil nga wala ni sila bata nga nagapuyo bilang mag-asawa. So ara sa ila custody, so far daw September pa ang last incident nga natabo. Only that nga sang kahapon, January 16 no, mga alas 5 sang hapon, nagpalapit ini ang atong lola upod ang atong mga biktima sa atong mga kapulisan para mangayo sa hustisya sang sining na insidente. Sining ma'am ang ginarigar nga sexual abuse natabo pa sang last September pero sining karon lang nila report. At to that incident no may ara paging nga mga reported nga activities ginawa ko na siyang mga previous incident natabo sa bata. Goldman hindi ato na suspetsado but ara man sa within sa family. Sining mga biktima ni ma'am ara sa custody na sang suspect mo na? Yes, gid. Ara sa custody sang suspect naton. Bali ang gwa siya nga daw kuno abi do gin-adapt ya mo na? Gin-adapt no, bali gitahinakop sa ila nga mag-asawa pero wala sa nga legal adoption nga ara sa proseso. Bali ginbili silang bata mama mo na? Yes, gid. Oo, ara dira. Ang galing kati ang worst diri nga 4 years old siya ma'am nga maestro do amo na blang ginimo sa bata. Yes, gid. So far hinigig ko na namian sang balita nga nabaton naman sa opisina ta yesterday ara kita sa Conference Police Regional Office 6 no kung pwede pa lang pautato ng mga abuses nga ini hindi lang sa sulod sa Bacolod but all over through 6 handle sa opisina sang WCPD but ari naman no may nag-abot naman nga insidente nga do ka frustrated kito kay the fact ang aton nga suspetsado ara man nagkatrabaho sa gobyerno. Ano man natulong sila nga nagpangisog sila ma'am nga i-report ini sa inyong office? Maybe no ang lola nga ini nga nag-report pero kagusto man sa hustisya tugod ka konsensya naman sa sitwasyon ni nga ti ang bata na abusuhan nagplain nga may ara nga pain nga napatsyagan sa pribado nga parte sang lawas niya at diri natulod kag ang bata may statement nga gin-disclose abi no nga inabusuhan sa sang sining suspetsado. So hindi lang ma'am last September natabo posible may nagsunod pa ni ma'am nga natabo sa bata? Yes, gid no amo ning gina-validated tanan nga information aside nga sa nasiling ko na nga may previous incident na ini nga natabo sa 4 years old nga bata sang alleged 1 year pa lang siya and a half nga may ara man nga abuse sexually nga natabo sa bata ini. Kuno mo sila hasta nga nag-edad sila ma'am 4 years old sige gila ang pag-abuso sa bata gali ma'am? Yes, gid possibly no kay ti record shows no ari man sa aton ng record may pending kita nga na file nga kaso against sa himata man ang siningang suspetsado. Anong buto mo silingon sina ma'am sa pending nga case sa himata sa suspetsado? So may pending kita nga case nga na file no ang gina-validate na tanan kung saan nga exact date ano na ang status ang kaso kay ti way back 1 year and a half pa lang siya subong mga 4 na siya so no naglawig-lawig na. So as the status of the case wala pa ko kalantaw kung nadagdagan na warrant or may mga resolution may mga information na kung ano ang inding kaso. Matter of clarification ma'am but silingon na file ni kaso niyang suspect una gali ma'am? Negative din siya nga na file sang kaso so himata lang no parte sang ilang pamilya ang suspetsado sa sininga naghimo mga abuse. But silingon ma'am ginabusuhan ni ang bata sang 1 year old pa lang ma'am edad niya? Almost 1 year old and a half no may abuse nga natabo sa bata nga ini. Ang naghimo hindi niyang suspect? Hindi ang suspect no so related lang pamilya man. Sang suspect? Sang suspect man. Ang gwag ni ma'am do ginburus-burusan nila do mo na? Ti posible no kay ti kung ma-establish na to na ini nga insidente na anong nagtulod anong motibo niya no sa anong nagsulod sa udoy ang ara mismo sa iya kusudiya ginabusuhan niya man. So klaro kontra mo ang una nga nag-abuso sa bata himata iya and then amo naman yung suspect? Yes kito himata sang suspect makagsubong suspect naman siya mismo sang inisang insidente nga natabo. Ang magsiling ka ma'am himata sa suspect sexual abuse man? Sexual abuse man ang ining kaso nga na-commit sang iya nga himata. Anong status sa biktima sa buong ma'am? Ang status ng biktima nato no after nga na record ang reported incident
incident in subject today for medical examination. Okay, and whatever result, amo nang gamiton yung ebidensya, ma'am. Yes, gid no. Kag ang statement mismo sa biktima naton kay may mga disclosure na nga ginahambal ang aton biktima. At the same time, of course, ang lola nga nagdala dira sa opisina naton. So for the meantime, ang bata, ma'am, after sang medical examination, i-custody nyo, anay. So i-validate nato nila tanan kay may referral pathway na kita nga ginhimo no ang social worker nga na-assign sa sina nga area no na involved ta naman na refer ta naman sa iya for assessment kag intervention sa bata. So ano status ang suspect, ma'am? Ang status ng suspect di po dayon ang iya pag panudlo sa mayong balita sa iya estudyante kag ti atubangon niya kini ang dapat siya nga alatubangon. So ang justisya magapangibabaw gid, ma'am ya? Yes, gid, of course no. So ang opisina sa Women's Specific hindi na magtulog sini nga mga bagay nga may mga abusado nga tawo nga expectar kita tani no nga ara kita sa academ partner kita sa sini sa pagpangapin sa nga pag-abuso sa kabataan no. So ti ara gali mismo ang aton na suspensado da. Ang suspect na mga una nga nag-abuse sa bata, ma'am, mga pinaidan sini, ma'am? Hindi ko pa rin naskan ng record so ikustro ko to anay tanan-tanan bakit na-file ta na ang ining case. So i-check nyo lang kung anong dalaga sa kaso nga una to. Oh yes, gid. So diri matuto kita anay subong no sa present nga incident nga natabo kag dira naton i-process na to file charges against the suspect. And i-follow through nyo lang kung anong status ang kaso to nga una. Yes, gid. So i-follow through ta natawon ta naman to ano na tong status. Grabe, no? Action direct. Action Brian, si Police Lieutenant Arlene Torrendo sa muna siling pagpalayag sa to siling one-on-one exclusive interview. Do kasubo ini Action Brian sa part sang apat ka tuig kati sa mo nga pangidaro niya naka-experience siya sa sang binaboy masahe sang ginimo sa iya sang siling pamilya sang maestro nga ginaligar na gimulo sa iya pinakaulihi sa tungbulan sang September. So meaning ining victim action na Eric wala ni sa poder sang maestro subong. Yes, Action Brian. Silingkong apat ka tuig nga biktima ginkuha na ni sa poder sang maestro nga iti adopted yari kuno mo. Yes, Action Brian, gin-custody anay for the meantime sang lola ang bata per advice ang WCPD durante kaginausisa ang kaso kaginaulat na ng ang medical record kag resulta sang medical examination kaginimo kay nasang ugto sa apat ka tuig nga bata. Action Brian. Whatever development kag progress sa sining kaso tutok lang sa atong pinapagpalagad diri sa DYEC Action Radio sa Bacolod. Para sa programa Action Firing Line, ang inyong agad una sa balita, una sa aksyon, Action Eric magpananag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Oy klase mga tao ni, no? Animal kag sapat klase batasan kag ano klase no tawag tani sila man. Halos itawag tani sila do way naman ni guro sa utok nila ni. Amakon mo na nga may napaila naglay kaso nga pamilya sining maestro man. Isa pa lang katuig kag tunga mga kaksyon gin-rape na nila ining biktima sus kaluluoy managyan sining bata sining kalibutan ngini. Isa ka pa lang katuig kag tunga ang kalalatan sang kabuhi mo na labyan mo na pagkaapat mo katuig gin tinuntuhan kapag sang sapat klase mistro ni. Dapat ang Department of Education sina diri pang laplapo na ni dayon. Di na ni pagpadugayan pa. Ilabi na gid kung pamatud-an ang rape nga ini kag mafailan kaso sang pulis. Ang DepEd yun, ura mismo, dapat palayaso na nila sa iya sila pagkamaestro ni. Hindi na niya makatarungan maginamo sila, kaya basi hindi lang ni isa ang gintinuntuhan niya, basi may iban pada nga nagahilom-hilom lam, gipos-hipos lang, kay nakulbaan sa klase maestro ngayon eh. Isubong kaya na-report na ni sa WCPD, gasala na ng espiritu niya kung imuon niya, lumayas ni siya gani, tipiho na. Kon aral na siya gatiner diri, tiga pahipos-hipos lang siya, amo ning gwapo, kalaway man tani ihambal no pero amo ning gwapo i-riding in tandem. Action! Radio! Las 8:41 pagbalik naton balita with Action Dale Salazar. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor.
Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:45. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Brian Morden sa Action Firing Line. Firing Line. Pabalik sa aton sining nga pagpangalagad mga kaaksyon. Gina-endorso to sa inyo ang life extension o kon Zanton Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Ha? Amo na yung pampakinis sa aton sining panit pampadula sang baho kag kaspa. Zanton Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Okay. Sige, pasudlong ko lang dali lagi sa aksyonan. Breaking news, ano? Breaking news. Sa news and directionan, may gabi. Yes, Action na, Bri, mayong gabi. Finally. Yes, nga. Finally, Action, Bri, si Philippine National Police Officer in Charge, Lieutenant General Archie Gamboa, ang ginhingadlan na ni Presidente Rodrigo Duterte bilang PNP Chief. Tiginanunsyo ini ni Presidente Duterte sa pagpamulong-pulong niya sinila mga gabi sa syudad sang Davao, kag tigin pahayag sang Chief Executive nga antes pa man ang tanan, mag-istoryahan na sila nga tatlo ni
Interior Secretary Eduardo Anyo. I think if ma-remember si Anyo amo ni una ang ginahatagan responsibilidad sa pag-uyat man sa PNP. Do nga ti officer in charge ining si Gamboa Action Bray. So sunod diri kay Duterte ang iyagid nga literal nga ginhambal, ipinakita mo sa akin yung sincerity mo. Ang sinseridad ni Gamboa amo ang nagtulod kay Duterte para i-appoint siya bilang bago yang PNP chief kag gusto man sa nga presidente Action Bray nga kun mag-resign end na gid man ang iyabi nga pagpangalagad ni Gamboa sa PNP may mabilin siya or ma-remember ang iya nga ngalan Action Bray. May man yung performance niya. Kita baka-baka gito sa para lang mapabalik man bala ang ang kumpiyansa sang tao sa PNP after to nga nag-controversial ang hanay man sang PNP sa kay sa duanaya General Oscar Albayalde. Bisan OIC lang siya pero ginapakita niya nga daw regular siya kag daw may appointment na siya daan niya kung mag-akto siya aksyonan. Yes, action bar. Kag tingin tagaan pag ito sa gani do another pagid ba lang power niya kay since officer in charge pa lang siya. Pila gani ka months gani? Mga 3 months man, no? Lawig na. Hindi mga 3 months man. Hindi ko maisip. Basta nang nadugayan antes maka-approve niya kay Presidente Duterte nga bagay siya, nagakaangay siya sa posisyon as PNP chief. Sabay pa nga pangitaon man ni Gamboa ang ginapapangita karon sa DILG nga nagbakal to sang speed gun bla. Oo, nga 950,000 ang bilog nga 10 mil malangali ang bilog sa to. Sa Davao. Sa Davao. Kabay patutukan niya ni kung sino to nga nagauyat dira sa procurement division. Yes, Action Bray. So, amo ni ang atod man update, Action Bray, regarding ni sa pag-appoint na finally sa kay Lieutenant General Archie Gamboa bilang bag-o nga PNP chief diri sa Pilipinas, syempre. Yes. Balita gikan sa News Center, una sa balita una sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Action Breaking News. Salamat aksyonan sa detalye sining report sining mga gabi tim may aran nita sang kuanagid tawag sila gani hindi lang temporaryo, hindi lang kay officer in charge kundi permanente na nga PNP chief sang pungsod Pilipinas. Laingin man yang pagpangalagad sang permanente sang sa OIC ka lang. Kung isa kon OIC ka daw allows performance mo because nga OIC malang kuni. Pero sa Gamboa sa nag-OIC siya daw permanente man status ang iya sining mga ginapanghimo. At congratulations kabay pa nga controversies nga naagyan sa previous administration o kon leadership ni anay PNP Chief Oscar Albayalde hindi inimatabo sa imo iya. Las 8:50 na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Damalang alang giko ka Action Dale sa Lazar gyapon subong nga gabi, no? Action Dale pasensya gid ang aton nga oras kay nag-coverage kita sining natabo nga pagpang luthang sinigid lamang gabi mo. So pabasan ta ng mga balita ng Action Daily, no? Ibuhos ko na lang nga yung time ko sa pagbasa sa aton sining mga mensahe sining iya nga mga tiniyon mga kaksyon. Ay para ma-address ta man yung mga mensahe tanan sa aton sining mga kauturan nga nagpadala sining gabi sa aton diri nga pangalagad, no? Kay kadamo man sa ila, no? Kuanon ta niya mahon tani siya na subong nga gabi mga kaksyon, no? Sige, may gabi kay John Ramos. Ano ko no manupok ang kanlaon tod na bago kagina ginhambal ko na ngaway na sang kamaturan. Si Manjo Arniho naga-monitor man Ami Pioho. May gabi lang kuno sa Bacolod non nagalantaw subong dito sa Hong Kong. Si Christian Lazaro Gliwat naga-monitor sa Bantod ginatamyaw niyang kuno si SI Chris Alden Lazaro kag Lazaro family. Susan Malacasti na tamyaw ko na kay na Charlie Malacasti may gabi. Mary Jane Salodares salamat man kag Salodares family dira sa Pontevedra. Si Rex Dicena naga-monitor sinima tiniyon mga kaksyon. Diri sa piyak nga side good evening na sa iya animan daligid lang do di ko mabasa. Good evening nong basi ang nagpatay sa iya basi kon ginkawatan yung mga guro no amo na nga ginpatay siya amo na ang bagay sa mga tao nga kawatan hindi man ta ka sure pagid sa totoo
Pero kung nangguna siya gustubuhan, hindi pa siyang patay. Kalamay agad. Monitor sa sa DSB. Ikaw gidudong ha? Bagay na siya, lampusan, ikog, pagi, kung naghambal siya nga damo ni siya si Palay, malingaw pa siya, 18 anyos, pa-check up niya, ulo niya. Partito sa nag-rape, alleged siya rape sa 4 years old. Action Brian, ang edad 80 anyos, kabaton 25 mil, kag 90 anyos, kabaton 50 mil, 100 years, 100,000, wala pa hambal iniro, ano gid bala, pizza, daw wala pa man yung aprubahan. Huwag pa na maprubahan. Action Brian, good evening. Amo ina klase sang tao nga dapat kasuhan sang death penalty. Nonoy panuga niya sang kando ni. Damo gid init kay maestro ni. Good evening, Action Brian. Naon sana man ning mga doktoron. Doktor man untag nga la pro maniwas man pod og pasente. From Jego ni. Jeg, di ko kasabot in taon si mong text unsa man ni Jigay. Text ko nag-usab unsa man ni. Monitor kami sa imo program Rosie Honto, Rebecca Brillos, Elvis kag Dora Patigas, Nanay Richel kag Tatay Tidirhida sang Valladolid. Okay. Good evening. Action Bry, ang CL pito-pito okay lang bala sa may acid? Okay lang na, no? Okay lang na. Action Bry, monitor lang kami families piso. Choy Piryong, Espanyola, Chay Tema, Aldia, Sumugat, Leyes piso niya. Solid gid Action Radio. Si Ruel, salamat. Okay. Good evening, Action Brian. Always ko nagamonitor sa program mo. Si Renato ni Sang, Barangay Takuling. Salamat gid Renato. Kagang iban pa dira. Good evening, Action Brian. May tani hindi ko na mabasa, no? Kay base mabasa ko ni Coron, boss, hindi mo na kong batian. Aksyon! Radio! Si Milo Yatin Amit, naga-monitor man. May kami man kay Manong kay Manong Ray Oplas kag Antonio Romero, naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Dutayan ko madalis ang text mo ba? Next time hindi lang na maluoy ka manay. Basi mamasahan ko na bla tuod bla. Madisgrasya gid takon sila sa imo. Madulaan kita plangobian sang sang obra mo nga ini. Marte no. Dali gid lang kay may ginapangita ko ding music dato no. Kaya hindi na ko ka-play music sa obra tani. Sige. Kadamo pa daan sa nagahulat sa aton sini nga music kada gabi before kita mag-end sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon, ano? Sige, iban pa nga mensahe si Iloy Idna, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad, ano? Iloy Bibet, amo ni mga maokod aton nga magtagpalamati kada gabi. Salamat gid sa pag-monitor mga kaaksyon, ano? Sige, daligid lang. Ginendorso ko sa inyo ang Zanton Plus Herbal Oil mga kaaksyon, no? Amo ning mayogid nga bulig para sa aton tanan-tanan sa kagabihon, no? Bisan pa gani sa adlaw, pwede man ni siya magamit ang Zanton Plus Herbal soap mga kaaksyon o herbal oil balan nyo sa aton sini nga palalakit sang kalawasan, palalakit sang likod, butod kag subuman panuhot sa aton sini nga tiyan mga kaaksyon. Alang-alang aton sining music, ano? Hindi na naponggan, sir. Tani nagkadto kadi sa amon damo puno kasaging nga ang bata pagid niya hilabtan mo. Sintensya sa imo putlon si Manoy. Purting kakig nila. Ay, grabe. Sinabi mo namian sining isa ka maestro imo hilabtan mo yang 4 ka tuig, way labot dira. Ang isa yaman ka pamilya, hinilabtan yaman, isa pala ni katuig ang tunga ang edad. Anong din ang utok sa mga tao ni man? Mayang gabi lang kay Faith Umambong, Buena Fe. Good evening, Sombray. Please greet lang Mama Gemma kag Papa Antonio Buena Fe Umambong family. Anak niya ni nga Salawayon. Bagle? Sige. Oy, buwas gali kuhan gali buwas, no? Inang tawag sina ganiya. Butuhay, no? Butuhay sang
aton sini bag-o nga mangin presidente sang Negros Press Club, no? Kung sino man magdala og ni sila ti mga kaupod ini sa katapos ng media, no? Kamay pa nga inang kamay pa nga mangin masadya ang butuhay buwas nga adlaw mga kaaksyon. Kapayapaan, ano? James Co, may gabi lang. Mga ka-action, monitor lang sa Supreme ABF with SG Canoy. Salamat gidra sa inyo. Si Riel Gomez, good evening, Action Brian. Always kapamati sa inyo program, Riel Gomez niya. Sang Bohol, tamyaw ko lang mga kapriyentihan ko dra sa Barangay Abunan, Bago City. Wala kita sa inyo pang oras mag-aksyon sa aton sa nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Spulgar. Backup man si Sir El Rey Dutilios. Sa News Center, we have Action An Defensor. Standby karon sa Action Night Patrola with Action Eric Magbanwa. Pag din naman natapos ang isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line, maghilibati tabuas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Manila Broadcasting Company. Sa balita,